Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Our time, las 8:10. The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kabihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kabihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kabihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo, las 9 sang aga. Kay karon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, maayong aga Gabahin sang Western Visayas. Kumusta ka mo? Ang inyong direlagad Aksyon Boy Duran, magapangalagad kita sa inyo. Ginulam din nga oras sa kay Councilor Israel Salanga. Kay madamo kita sang pagatalakayon subong, no? Especially nga buwas nga adlaw, iga patuman na diri sa syudad sang Bacolod, hindi lang sa syudad sang Bacolod, sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental, ini ginatawag naton nga General Enhanced Quarantine. Ano bala ining General Enhanced Quarantine? Ato nina karon nga talakayon, ato nina nga hambalan, ano ang mga salient points dire, mga importante nga mga puntos nga dapat naton mabaluan sa sining General Enhanced Quarantine, no? Ang agin paidalom na ang siyudad sang Bacolod paagi sa executive order ni Mayor Bing Leonardia, no? Ang agin pagwa man sadtong Biyernes nga adlaw. Antes na si Governor Eugenio Jose Lacson sang probinsya sang Negros Occidental nagpaidaluman sang bilog nga probinsya sa General Enhanced Quarantine, no? So sa nabaluan naton mga kaaksyon, nakita diri sa siyudad sang Bacolod, even before ang iba nagpagwa sang mga executive orders declaring sa ilang mga lugar sa idalom sang community quarantine, ang siyudad sa Bacolod, sa nabalaan naton, antes ining General Enhanced Quarantine, ang siyudad sa Bacolod is one of the first LGUs, isa sa mga una nga mga local government units nga nagpapanaog ang alkalde sa executive order nga nagapaidalom sa siyudad sa Bacolod sa general community quarantine, no? Ginpaidalom na kita ya even before ang iban nga mga siyudad, iban nga mga banwa naghimo sa tikang na isa kita sa mga una nga local government unit nga nagpaidalom sa siyudad sa general community quarantine. Subong pagid sini lately sa paagi sa executive order number 26, ang siyudad sa Bacolod ginpaidalom sa enhanced community quarantine. Na no ining may kinalain ining general community quarantine kag enhanced community quarantine. Amo na subong ang aton sini nga hambalan sa aton sini nga pagpangalagad diri sa kapihan sa aksyon. Maging kaupod naton over the phone lang kita, ha, kay naga-observe kita sinatawag naton nga social distancing mo, no? Nga bisan ang aton mga bisita diri sa aton nga programa, we opt to have not guest around diri sa stasyon, diri sa sulod sa studio, kay ginaga-observe man ang Aksyon Radio sinatawag naton nga social distancing, no? But we have with us on the line paagi sa aton sining special communications ang aton sining alkalde sa siyudad sang Bacolod. We have with us Mayor Bing Leonardia. Mayor, maayong aga and welcome once again. Alright, boys. Good morning, Action Boy. Good morning sa Action Radio. Good morning sa aton mga tagparati. Kag kapulo ko, Action Boy. Damo, napamatay sa aton. Gani man. When I say damo, I also mean may mga kaabayanan kita nga approach na nagkonfirmar nga nagapamati sa sining programa tungod nga with your Facebook, damo ang reach ka, no? Kung tugutan mo i-mention na ko ng Ivan Sila. Sige, Mayor, sige. Isa si Eleanor Fukuda sa Japan, no? Sa Amerika si Alan Gomez kay asawa si Lourdes, si Aldenila, si Luisa Rio, si Angela Cango
kag iya nga bana nga si Dan Dalal sa Atlanta. Then I think sa New Jersey si Rene Padilla, kag si Noli de la Cruz, mag-asawa siya, Sir and Mrs. Then Noli. Then I think si Boy Caro, mamatay mo to, si ni Boy Reyes, ni Boy, si Spike Braga, si Boy Reyes, na-mention ko na, no? Anyway, kabay pang makapasakop sila sa aton karon. Yes, Mayor. Oo. Yeah. Salamat. Kaya nalipatan ko, kabay pa ma-text lang sila. Salamat no sa aton nga mga monitor sa aton via Facebook live naton sa mga kasimanwan naton nga ara sa iban nga lugar no. Mayor, madiretso na ako no kay kadamo gid sa mga palamangkutanon nga dapat tatagan naton sang katagan, kadamo sang mga importante nga punto o salient points sa aton Executive Order number 26 nga nagapaidalom sa siyudad sa Bacolod sa enhanced community quarantine, Mayor, no? Una siguro, Mayor, what made you decide nga ipapanaog ining executive order declaring Bacolod under an enhanced community quarantine, Mayor? Human boy, na-mentionan mo kaina nga ang siyudad sa Bacolod, one of the first sa bilog ng Pilipinas, siguro at the time though, we were at the first 30 out of mga 1,500 siyudad na nagbutang sa lugar nila sa general community quarantine. No? At itong March, I think March 16, pag timing man to nga nag-close ang Negros ang border between Oriental kag Occidental. So, kag may nakuha ko mga informasyon nga atong mga upod sang konsyal tuglas sa Tayasan. So, daw amo to siyang trigger nga naghatag sang alarm sa aton dito na tanan. Because we are in the same island. So, pasat na kami sa pinangalaan sang natawag General Community Quarantine. Now, may I just add up to that diri sa Bacolod, likewise, antes pa magmando ang DILG nga ma-create sang interagency task force na create na kita diya. Correct. No? Halos ang una, si Vice Mayor Elcid Familiaran has dedicated his time na effort para mag-meeting sini, magtalakay sa tanan ng mga issues nga related sa COVID-19. So I would like to thank and congratulate him for having done so much para sa aton ATF. Then, so, in connection sa ginambal ko kayo na, we had the announcement of our first COVID case confirmed sang Pitsa 20 sa March. So, isa man pag ito ka-alarm sa aton dito sa Bacolod na ma-anticipar kita sang enhanced, ining subong aton nga tawag siya enhanced community quarantine. Now, sundod din ang technicalities. Kung may arat kaso isa ka syudad, kung we start with barangay just for guidelines, no? Ang isa ka barangay, kung may duwa ka kaso, i-quarantine mga barangay. Pero kung sa syudad, kung ang kaso, duwa ka lain-lain nga barangay, i-quarantine man siyudad. So, tungod nga gasuspitsyo kami nga may exposure to ang itong first confirmed case, in-anticipate ko na ni nga malapot kikita siguro sa enhance. Ang timing man nga nagsugod man din plano ang probinsya nga ma-enhance man. But
before even mag-abot yung second case and so on, naka-coordinate na kami ni Governor Pong Lacson kung ma-enhance ka mo for coordination and synchronization, mainop na ta. Kundi mas hapos gani para sa tanan. Kaya atagon ni Mayor, no? At atagon ni ang order, whatever executive order sa nga probinsya, hindi niya covered ang Bacolod. Why niya nalakip ang Bacolod sa anuman nga mga executive order o mando alin sa gobernador, because Bacolod is a lone district. Do separate kita ya Mayor sa Bacolod sa probinsya, di ba? Yes, correct. We are not under the governor, under the political setup natin. But kadugay naman nga kaklaro na gid sina. Kay iban mo daw ay maklaruhan ng iban sini. Mayo na nga kung nalaman sila duwaton ta kay wala tagani dubuto diya sa Bacolod sa gobernador. Correct. So that is just one concrete example. Tod gid na nga wala hindi madala ang syudad sa mga hagna sang probinsya. Ugaling ang matuod sina is ang COVID-19 wala man niya political boundaries. Wala niya territory. Kundi lang niya malusot. So we are talking here of the health and safety of everybody. Regardless kung taga Bacolod or taga Negros Occidental, you are at risk. Wala nga, it is mas maayo nga natabo nga dungan ta. Daw ka, anong tawag mo sini, however you may call it, ang yung second kag iban pang kaso na abot ang konfirmasyon timing man in the sense nga we were given 48 hours before the implementation of the enhanced quarantine. So, itong sagap namon ini informasyon sang Biyernes. So, effectively, we are giving our people 48 hours also to prepare. In the same way nga si President Rudy Duterte naghatag man mga 48 hours sa Metro Manila pag sa una pag-proclamation niya. So, subong, in the case of Bacolod, it means niya karon sa gabi, nagkaroon na at 12:01 sang kaagahon or at the turn of midnight, ara na ta sa enhanced community quarantine. Correct. So good na ta. So, amo man ang matabo sa probinsya. So kutob sang nag-abday-biyahe para uli na sila dapat para nga hindi sila makamtutan. Okay. So, sa alas 12 sa gabi. Ano Mayor ang mga kwan kasi para nga maatagan pagid nga aton nga mga kauturan? Ano ang mga importante nga punto dira nga dapat naton tandaan during the implementation of the enhanced community quarantine, no? Kay iban na kita mo sa mga nagliligad bisan sa aton nga curfew niho kadamo gyapon sang hindi ko kapati kung ano ang ilang ginapatihan iya nga ini astang curfew do hindi sila sila nagapati, no? So nano mayor ang mga importante nga punto dire nga dapat tandaan sa aton nga mga kaaksyon sa sining enhanced community quarantine. Kung sabagay may mga ibang gid mga medyo kapasaway. During the curfew, pero ang overall the curfew has been very successful. Nagdamo diyan kapati halos tanan. Exception lang na ang wala nga nagapalati kag may nakala detain na sa aton mga backup projects, no? Anyway, that will also even be now be stricter. Kag siguro to start with mambal kita nga ang curfew dia effectively is for 24 hours. Ganang simple ko ganyan pananawan si Mayor ang enhanced community quarantine is a 24-hour curfew. Yes, that is how it is. With of course may mga exceptions. Pero anyway, to para nga maplastar tagit sa pumuluyo. Ini ang unagid
parte sa ining executive order nato number 26. Ang section 1 gasiling kung anong duration. Te, nabutang namon diri nga March 30, 12:01 sa aga. Hasta April 14, 12:59 sa gabi. 11:59. 11:59, sorry. So, amo man lang sa province, amo lang sa province. Yung sunod namon ang period sa province. However, nagabutang na kami ang daan sa executive order nga it may be exempted, extended depend if the circumstances will warrant. No? Maybe extended, maybe shortened. That could also happen. But of course, knowing what is happening worldwide, tapos I don't know what kind of circumstance should happen for us to iliputon to shorten. Because in the first place, ang rason nga gusto tayo mag-uniforme parang ang 14-day period lang quarantine gina observe. Kundi in principle kung tanan-tanan kita ang bibilog nga probinsya di lang Bacolod magpapakuribong sa aton ngayon kag wala gid sa may magwa. Probably that is the solution for di matakambal nga wala gid sa may magwa kaya ang trade and industry ang mga goods and services kinahanglan magwa man gyapon. At least makuha gid siya ma-minimize ta gid katama ya ang paggawa sa tao Ayan, no doubt about that. But what I mean is, if you talk in terms of kay ang Philippine Medical Association na may sulat sa akon, I have their names para alis sa telepono ko, mga presidente sa mga medical associations. Ang kwanda is, nahambal ba nila nga, if people stop moving, the virus will not spread. The virus will stop spreading if people stop moving, which is really ang tanan-tanan nga expert advice all over the world. Huwag isang sa iluhan ng virus kung huwag isang tao nga galagaw. Ang ganit na. So, ang social distancing na importante ginakatama. That is, amo nang tinutuyo sinisang aton nga enhanced community quarantine, and that is why nagapangabaygid ako para sa aton tanan-tanan diri i-implementar tignisikto kay kung mag-alang-alangon useless ng aton 14 days inasagat community quarantine kay hindi ta na mabatsigan kag wala na resulta nga maayo para sa aton. Kag dapat ay maintindihan mayor sa aton nga pumuloy bla nga 14 ka adlaw. Sa aton nga mga medical experts, ining 14 ka adlaw kuno ang ining coronavirus ni kuno will die a natural death sa 14 days kuno mo amo na nga 14 days ni siya nga gin-quarantine kita kay kun wa isang sayluhan ning coronavirus, it will die naturally. No, muna nga 14 dias kay 14 dias ni kuno ang lifespan sang kwan sang coronavirus. Yes. Amo nang ilang kwan, nang ilang scientific theories. And that is worldwide. Particularly, I think, the way I see it, though, asa sa ibang pungsod, 14 dias man ang ilagi na kwan. Record nga, amo nang chimpo nga, ang virus, either it will inside the package o kung it will die a natural death. She said. So that's why amo na 14 dias na importante nga katama. Okay. Mayroon malanta ni bala ang kuan kay ti na siling naton community quarantine kita, enhanced community quarantine, we are not allowed hindi kita ginapanugutan nga magwa sa aton balay unless nga may ara ikaw sang ginatawag naton nga health quarantine pass. Pero itagunta ni Guro Mayor ang health quarantine pass kaya ang health quarantine pass is not in absolute permission for you nga magpagusto ka lang nga gwa, no? At tagunta ni Guro nano giniblang gamit sa ginatawag natin nga health quarantine pass. Yeah.
Yeah, tumatun siya, although hindi tani masasagutan but ang main features lang. Okay, gusto ginang imo. Okay, yung health quarantine pass, amo ni ang pasis ang tumuluyot para magbakal sila sa ilang sudan, magbakal sa ilang medicine, kag mga essentials ang in other words. Now, una gid, the general rule is kada panimalay subong sugod sa karon sa gabi, isa lang ang hatagan sang quarantine pass, no? Home quarantine pass, HQP. HQP, home quarantine pass gali. Oo. Sa plastada naton, ang makahatag sini ang aton nga mga barangay captain, ang mga barangay officials in other words, no? Now, as I said, isa lang. Isa lang. And sino ni dapat ang isa? Kinahanglan 18 years old and above. Kaglaruhon kapag ini kay sang, as I said, ang Bacolod naka-anticipar na sini. So, as ang mga barangay captains na, naka-prepare na. In fact, before I could sign the executive order, may iba na sila yung nakahimo na sa ilapasi. So, may iba nga nakaputang sa ilapas nga only those from 18 to 59 years old will be given passes. So, we would like to respectfully amend that, no? Ikambyo na sa executive order nga himuon ina 18 years old and above. Kay may mga kaso kita diri nga ang isa ka panimalay 60 years old and above tanan. Okay. So amo na isa na Importante nga able ka lang. Bisan 60 above ka, able ka lang. Yes, so ang isa pa gid may primero nga polisiya nga ang ining quarantine pass hatagan lang sa window nga, for example, sa aga from 8 to 10, sa hapon from 3 to 5. Pero ang DILG mismo ng namot sini nga yung papalo kami nga hindi na napagatagan sang sina nga reglamento. Wala na window hours. Wala na 2 hours nga window. Kay nakita ko naman ang logic da. Kay kung tingobon mo tanan dulungan, guwa sila pa ni Malay. Isa-isa. Inutok naman ito sila kato sa Changi, kato sa grocery. Pero kung wala, at least ang space magligwa. Pero even the home community quarantine pass is subject to delimitation nga mausar mo lang lamang ina halin sa alas 4 sang kagaon hasta sa alas 10 sang gabi. In effect, 10 in the evening hasta sa 4 in the morning sa following day, may curfew man sila. Parehas lang sa curfew natin nga basi ma-confuse ang tao la. So, in short, ang plastada natin is 24 hours ang curfew. The general rule. Ang exception, isa sina is ining aton nga may pasi hatag sa barangay captain. That is good only from 4 in the morning hasta sa 10 in the evening. Kasi 4 gaabiyato ng merkado. So, amo ng general rule lang. Of course, as karon nung matalakay naman nga, we have to exempt some people like government service, mga medical workers mga tao who have functions nga para man sa sosyedad. So atagon ni Mayor na, atagon ni no. Community quarantine, pwede kaya makagwa, magbakal sa pagkaon, mabakal sudan o sang kinanglanon sa panimalay nyo, pwede ka makagwa, mabakal bulong, o pwede ka mangani guro makagwa para nga maka-withdraw ka sa ATM para kwarta be. Pero hindi ka pwede nga magwa nga mamasyar ka lang to sa piyak ng balay o sa migo mo to sa piyak nga barangay, mamasyar ka to, hindi na pwede. Amo na, hindi na pwede. So, amo na nga, ging pangabay naton ang aton pulis
ang Coast Guard kag ang Army pagani. Mhm. Nga mabulig sini implementar. Okay. Kay ginapaabot man namo nga ti base nga sa ibang nga mga barangay tungod nga ti kilaanay, tungod miguhay, karintihanay, kung ano pa nga rason. Basi mahuya o basi nalahadlok magpangdakop. Ti amo ning aton nga aton pulis, ang Coast Guard kag ang Army, Army yung pangabay din na naman nga mainta. Mhm. So, pasalamat kita kay General Colonel Pasaporte, kay Colonel Samson, nga nagabulig sa aton diri. Plus, of course, si Colonel Binyasya, ala na permi. So, Mayor, sinong authorized nga mangdakop sini sa mga nagalapas sa quarantine? Di dapat sa mga barangay captain Barangay Tanog, Mga barangay pwede, kay ti official, person sa... hindi man ni mo, hindi man ni maarapalan sang pulis kabilugan. Kaling, ilagi na primary. So, siyang ko gani sa mga kapitan natin. So, this is a test of your leadership. No? Kag sa ini nga plastada, wala na niya kinalan politika. Kay bisan sino lang malatnan. Kung pod mo kung kontam sa politika, wala na niya paningalang COVID. Pabayaan pa na niya yung politika sa subong. Okay. Ang isa sa problema, Mayor, ngayon natanaw sa iba niya tayo may quarantine pass ko, mabakal ko tani sa SM, galing way ko sang salakyan, sin ko ti galing do, hindi naman, hindi, problemahon pag inang salakyan mo ya, kung way ka sang salakyan, lakto na eh. Oo. Yeah, but actually, gina-discourage na gani ang lagaw mo. Oo. Ang assumption sini, kag amo man na gani ko nag-frame sini dito sa Manila, nga dapat kung may balaklon ka, ang pinakalapit mga baklan, sila ka makato. Para sa mga barangay, as much as possible, sa mga tiyanggi na lang eh. Okay. Hindi na ka magkalagag pa dito sa palagot ka pa sa mga malls. Gani In man. the first place, sirado na mga malls. Mayor, kung si ano be, kung si Mrs. Abe amo ang gintagaan sang HQP. Ti mabakal siya galing kay hindi mo siya pala mag-drive, i-drive siya bisang bana niya. Is it okay? No, amo ni karon tatuluat no. La ko na-mention na kayo na ang home quarantine pass is non-transferable. Oh, okay. Maybe in exceptional cases, no, kag may exceptional cases like si Mrs. may quarantine pass. Tiga busong siya. Tiga karon mabata siya. Di alam mo na, hindi na siya ka-drive ko ng paano mag-drive. Okay. In other words, in all of these cases, emergencies will always be treated as emergencies. Kaya may iba niya kung ano pamangkot. Timano na lang kami kung magwasakit kami. Kung ano na lang kami kung may emergency kami. Kaya ang emergency ginaya eh. Okay. Of course, case-to-case na nga yung plastada. Hindi mo man na mahimo general rule. So, at klaro na nga non-transferable. Non-transferable. So ako nangasawa mi ka HQP, tapos mabakal siya, mapag-grocery siya, masakay sa salakyan, hindi man siya kabalo mag-drive, hindi siya pwede makadrive ang bana niya para sa iya? Hindi pwede. Wala pa sa yung banay mo. So, lain naman yung mga exceptions siya are also listed down kung sino na sila. Karon malabot naman talaga. Okay. So yes, na. Ang at least, ang i-summarize ta, ang ato, wala labot, where home quarantine pass is concerned, ang hatagan, isa lang sa kada panimalay. Isa gid lamang. Kag non-transferable. Isa, kay parang makang contact tracing ta mas hapos. Doon ka bulos-bulos na sila karon, kung may kaso, mabudlayan ta kung sinong pangitaon ta. Okay, tapos number 2, 18 years old and above. And above lang. Wala na to ang limitasyon hasta 59 years old. So, just in case may ginakaptan, kamuda, kung nahatag sa mga barangay nga amo na palihog, consider that amended. Okay, so, including sa window hours.
Kay iban may ara pa iban nga quarantine Na- pass, Mayor, may window hours pa mo. Correct. Oo. So, isin ko pangayo ko sang pasaylo sa mga kapitan that we have to change that. Then, as you said, ang window hours na, katong base may 8 to 10 or 3 to 5, hindi naman na pag-i-observe kay gusto sang DILG, ngayon kay Secretary Anyo. Nga ano na dapat, while they're allowed, and in this case, in Bacolod, from 4 o'clock in the morning hasta 10 o'clock sa gabi. So, parehas ang curfew na gina-observasyon mo. So, amo na mga limitasyon niya. So ang As mga I said, emergencies are emergencies. Okay. Ang mga exempted General Mayor, of course, ang aton yung mga government workers nga kinanglanon niya sa public service, ang mga medical workers naton, mga health personnel naton exempted, ma-present lang ID, Mayor. Oo. Ang mga media, Mayor. Mga call centers ni exempted man sila kasi puntat nature sa obra na sa gabi mo. Although ang kalabanan sa sila may araman sang arrangement nga ang iban makatulog sa ilang call center mismo. Interesante to. Mayor, ang mga media mo man, exempted man? Ang assumption sila nga media on duty. Oo, on duty. Oo. Wala pa niya programa. So, it is not supposed to be automatic. Kung amo ni sila, Mayor, kung may ubra, kaganga sa mga medical personnel, health personnel, ang i-present, ang ID lang nila? Correct. ID lang, okay na? Oo. Okay. Dapat talagang sa transportation kay ang mga medical workers may special na sila. Kay gaya makatuto sa anyway, ginamat-amatan ni Subong kundi malapot lang guro sa transportation Sige, sa transportation. Kay iban tuod nga mga health personnel, ang problema is why man sang sakyan pakadto sila lubrahan. Okay, amani. In general again, all modes and all kinds of public transportation will be suspended. Pero ang syudad may ariglo sa series kami kay Mr. Rayanson, no? Yung facility ni Councilor Bobby Rojas kag ni asawa Cindy, si Councilor Cindy Rojas, na istorya nila si Mr. Rayanson kag may mga basis nga ipahulam si Mr. Rayanson para sa aton. Now, siguro this is a chance to announce it sa publiko. Sige. Hindi sila daw katulad na sa sistema sa mga bus sa abroad. Meaning, daw point to point wala. Ang isa ka bus, mahalin sa point of origin, makadto na to sa cathedral or sa plaza. Tanan ini, ito ini sa linya tanan. Mahalin sila point of origin, makadto na to sa public plaza. Sa init na tanan, kung diin sila gaagi pakadto, dira man na sila maagi sa pagpublic with slight adjustment, like kung mag-ato sa downtown may mga one-way dira. So, wala na gusto mo ihambal tanan nga daan. Ang tinutulo sini para ini sa mga health workers ta. Mga nurse, mga medtech, even doctors. Kung magsakay na di sila sa ining bus, libre. Ito ang pinaka-importante. So, sa ato, hindi mga health workers, kaya italakayon naman na karoon at kung executive order number 3 nga ayo wala kontra sa discrimination sa aton mga health workers. Kaya mga medical workers ta. Asulatan na karoon. Gani. Pro ini. Gani ka, Mayor Dalangida, mabalik lang ko sa home quarantine pass bala, kay may mga kapitan din nag-text sa akon bala. Inang kung ikaw ara sa isa ka barangay pero hindi ka da registered sa amo nga barangay, di ka makuha sa imong home quarantine pass. Where you actually live. Like in the case ka, inaistoryahan din na isang barangay captain sa nagligad nga meeting namon. Nga katulad sa Progreso Village. Kadamo da sang naglain-lain nga barangay naton sa Progreso Village nga technically or gagabuto sa laing nga barangay. Correct. So para for security
and other reasons, ibutang to na sila ang gihambalan to naman kag inkasugtan na ato makuha sila sa ilahom quarantine pass sa where they actually reside. Aha. In other words, ang taga Progreso Village kay Barangay Captain Lindy Leon makuha sa ilang home quarantine pass. So kung diin ka nga barangay nag-star dira ka kuha bisan din didto ka pa sa piyak nga barangay gabuto. Oo. Okay. So, ginaistaran mo. Dira ka kuha isang quarantine pass sa ginaistaran mo nga barangay. Okay, we're trying to, ang movement ng tawag na batayan mo. Kung gani man, oo. Karoon ka wasabad na ya karoon kung kadamo sang mga damo pa sang iba ng mga factors, kadamo pa sa ilang I think that is to put orders. Oo. Kag waya gina-require sang voters ID ang mga makuha sang home quarantine pass, ha? Tagon ta ina. That is supposed to be a valid ID, but it does not necessarily mean amo gid lang. Oo. Okay. Kinanani siya, dapat ang may home quarantine pass, may pasi pag sila. Sinuna sila. Okay, para makilala sila sa otoridad. Diba? So, amo na. Correct, oo. So, atagon ta niya sa naga-text bala, nagapamangkot dire kung di ka makuha sang quarantine pass mo. Actually, ang barangay ang inistaran mo, dira ka kuha sang quarantine pass, pero hindi ka to'y magadtos barangay. Ang barangay, mga personnel, amo na makadto nga maghatag sang imong quarantine pass. Ay, dali na, gid. Correct naman. Kay hindi niya dito kita sa barangay makuha ko ang taga barangay amo makadto sa ibo balay kun di star kag sila manghatag sang quarantine pass. So kun diin ka star nga barangay atag na magulang ginambal ni mayor nga kun diin ka star nga barangay di ka tubuyo subong dira kaya kuha sang quarantine pass. Correct. Walang policy. So, silent as piyak. Sige, pwede na kaya Hamani kili po yung may ging tawagan ko kagabi si Dr. Jocelyn Gauson Gayares. Asawa niya ni Dr. Hector Gayares ng sanitarium. Now, psychiatrist ni siya, kag naka-attend niya sa amon nga press con sa nagligad. And may gusto ko tani nga i-share ya or i-advise sa public. Now, ang problema kaya ang telepono yari sa ako telepono kinausar subong na yun kasi kung nga pamati sa subong kagusto ta siya mapasako para makahatag sa advice la anong himuon sa pumuliyot in the next 14 days pwede mo matag ang imo number over I am sure nag-monitor siya subong sa aton. Sige, pwede siya makatawag sa 434-3861 Mayor kung nag-monitor siya 434-3861. Sino na siya kanil, Mayor? Si Dr. Jocelyn Gauson Gayares. Jocelyn Gauson Gayares. Sa psychiatrist niya siya. Dr. Tony Guanson. Oo, miguay kami to. Si Dr. Gauson. Oo. 434-3861. Mayor. So kung hinalian ka, hindi ka pwede mag-station break. If ever, may station break, itatawagan ko siya. Sige. Kaya mga 10 minutes, siguro maka-station break na tayo. Yeah, siguro it will take about 10 minutes or so. Ma-explain nila sa atin. Okay. In the meantime, balik na to sa transportation. Okay, no. Hindi man siya, pwede man mo usar sa general public nga may passive, nga may essential man ang being nga tinutuyo. Para ang pasyente ang mapadialysis. Or sakit ulo sakit makadto sa ospital, pwede ka sakay man ang general public. Ina sa series. Ang general public magsakay nga hindi health worker, hindi government worker, mabayad sila 10 pesos. Okay. Mabayad sila 10 pesos kung hindi kaya kung hindi kaya medical worker. Pero kung medical worker, nurses, time ini nga hatagan ta unor ang aton nga mga medical health workers, di ba? Mayor, mayara ka sang sining series din sila din ang point of origin nila. Okay, Ang line 1 halin siya sa Granada, Barangay Hall, point of origin.
malibot makatunan. So, may mga stops na siya, Bangga Bacol, Metro Bacolod Hospital, McDonald's East, Burgos Public Market, sa Memorial Hospital, sa corner sa Burgos kag Lacson, sa Central Market, sa Cathedral, siya. Ah, okay. Balik na siya, amo man ang agyan niya Japon. Balik na siya. So at least maintindihan na mahangmo na go sa aton pumuluyo na ma-picture na nila. Okay. So ang bus stop number 2. Dire kami, pero hindi sila yung magdulog-dulog. May mga Amo na tong ginya. may mga bangga lang. Oo, pero kung magpapara kaya nga sa hindi sa bangga na hindi sila magdulog. Hindi, Oo. hindi. We will use the bus stop system. Okay. Nga only daw, as I said, daw pareha sa abroad wala kalabanan. Amo na nga kung ang traffic ma-regulate nila tumayo man sa iba niya Correct. mga lugar tulad Singapore. Kay Bus stop kay kagid dyan? may bus stop kagid. Kung ikaw hindi pwede nga para sa lugar lang. Sa lugar hindi pwede. Hindi na pwede. Oo. Mabunda sa Bangga Bagol, sa Metro Moto, naging mentionar ko wala. Okay. Anyway, Line tapos 1 na siya. Malaya, kung taga Granada ka o diri ka nga alagyan, amo lang sakyan mo. Okay. Next is ang number 2 nga line. Halin ini siya sa ang line 2 halin sa Banago. Puno Banago. Ambil sa puno ng pier. No? So, ang iyan ni Agyan sa San Juan, magi sa Pure Gold, sa ramp, no? Tapos Riverside Medical Center, sa Doctors Hospital, sa Capital Shopping, sa Ilado, kag 6th Street, sa Ayala Mall, sa CL Montelibano, tapos sa SM South Entrance, kag sa backup 1. So, Line that's okay. two. So, Okay, take note, lapitay, ang cathedral kag backup. Okay. Okay, dito sa magialin sa dalo mo. Okay. Mayor, Now, line 2, Mayor, dali lang, line 2 na kita. Si Dr. Gayares, ari na sa linya. Ati, pambalon ko siguro na. Pero pwede yun nga, hindi mo lang ibutang telepono mo, kaya pwede kita ka-converse. Oo. Okay. Kaysa piyak sa linya. Ate, very Sige. good. Si Dr. Jocelyn Gayares, mga ka-action, Dr. Jocelyn Gauzon Gayares. Sige na ang iyahambal sa Gani, kay importante ni siya, kay para ni sa, kundi nga home quarantine kita. Actually, ning home quarantine naton, tiner kita sa balay, ang iban, nagakuha na mo. Nagapraning naman mo, no? So may, nagapraning na iban, paranoid mo ng iban mo kung anong himuo nila while on home quarantine, no? Para ba lang nga, makuha naton, ma-overcome naton ni ang boredom, ang kung ano, ang ginabatsyag naton, samtang ara kita sa balay, iba nga dahil nga palalagaw, ay mana dyan magtinera sa balay mo, no? So, we have with us, mga ka-action, si Dr. Jocelyn Gauzon Gayares, nga isa ini ka psychiatrist, no? Who will share with us sang pila ka mga importante siguro nga mga insights while we are on home quarantine, no? Si Dr. Jocelyn Gayares, Mayor? Mayo, ginagawa ko makahatag sa aton sang introduction nga jutay sa aton nga publiko para makaintindi sila what is he all about. Okay, kaya mayang aga kay Dr. Gayares, for sure ka pamati na siya. Wala. Hospital sa Karawayan. Doktor, mayang aga? Mayang aga sa inyo tanan. Mayang aga, Mayor. Mayang aga, Doc, mayang aga, Doc, mayang aga kay Doktor, kay mayang opportunity, kay parang as a psychiatrist, I know may mga ara ka nga mga ma-share sa aton nga publiko, parte sining home quarantine nga ginatawag na ton, Doktor. Anong effects ni sa publiko? Sa pumuluyo? Kay kita social beings, bot silingon, kadamuan niya sa aton, mahiligid magwa, mahiligid mingle sa iban nga mga tao. Kung ara kita sa home quarantine, hindi na naton mahimo. So kadamo sang pwede nga matabo kung ara kita sa home quarantine. Ang pinaka gina-expect ginaton on yang ginatawag nila nga cabin fever. Bot silingon, Ano to sa doktor? cabin fever. Cabin or fever. cabin fever. Okay. Ang bot silingon sina, gaka-irritable kita, short-tempered, kay bangod nga madugay nga panahon nga ara lang kita sa isa ka confined
space. Mhm. So, amo na siya ang home quarantine mo, ining enhanced community quarantine, hindi na ta kalagaw-lagaw, parehas ang una, hindi na ta kakadto sa mall kung naboringan kita. Mhm. Kung ara man kita sa balay, ang makatan-aw man ta sa mga salida o TV, pero matak-an ka man na, hindi ka Correct. man na gapon, hindi man na pwede nga 24 hours, amo gid ang imo nga himuon. Mhm. So, gina-expectar gina naton nga ang mga tawo ma-develop gid sang cabin fever or cabin fever. Mhm. Kung may ara pagid gani iban nga inang may lahi abi sila sang depression or anxiety or psychosis, pwede man na magbinuwa basta amo ni nga tion nga naka-home quarantine. Doktor, ining natawag nato ni cabin fever, hindi niya hilanat sa Hindi. hindi niya hilanat, no? Hindi Hindi sa hilanat. Amo lang na ang tawag sa iya, ang buot silingon lang sina nga madugay nga naka-confine kita sa isa ka sa ating nga pamuloyon. Sa cabin, sa cabin. Ka lang. Da pareho bala sa ginatawag naton pa sa una nga kasikat man sa mas kitab lang nga Saturday night fever, hindi na hilanat actually. Actually kung Saturday amo nang daw ginuwa amo nang Saturday night fever tawag naton. Ini cabin fever, hindi ni sa hilanat. Oo, hindi na siya hilanat. So, natakpan lang ta nga ara kita sa sulod sang cabin or cabin sa aton nga panimalay. Pero may mga paagigid para hindi ni matabo. Ang pinakasimple gid bala nga kadamuan man sang Pilipino kabalo maghimo sini ang mga muyo. Amo gid na. Libre pa. Kay actually researchers have shown nga ang aton nga brain kung pangamuyo kita, ga-light up na siya. Ga-relax. Ga-relax, ga-light up, mas mayo ang aton nga pagpaghuna-huna, ang aton disposisyon sa adlaw-adlaw, mas maayo. Kung makasugod gid kita sang pagpangamuyo. Sa sulod sa isa ka adlaw, kung daw natak-an ka, daw cabin fever ka, mga muyo, kay para nga makarelax ka man. Aside from pagpangamuyo, ang iban pa nga pwede natin mahimo ang magbasa. Magbasa sa newspaper, kung wala newspaper, libro, mga pocketbooks, or the best, Holy Bible. Magbasa tas sa Holy Bible sa tion nga ini challenging times kini para sa aton tanan. So ara na daya sa Biblia ang tanan nga promisa sang Ginoo sa aton nga ara gid sa aton tupad kag makatibawas kita sa amo ni nga incident no sa pandemic nga ni maka-overcome kita sini. So aside from prayer, reading, ang isa pa gid nga mahatag ko nga tip nga wala man bayad, barato lang ang breathing exercises. Breathing. So sa adlaw-adlaw ma-breathing exercises kita. Ang pag-breathe, 3 seconds inhale, 3 seconds hold your breath, kag 3 seconds exhale. Kaya amo man na ang researchers kapakita nga kung ga-breathing exercises kita adlaw-adlaw, ideally 15 times nga 3 seconds inhale, 3 seconds hold your breath, 3 seconds exhale, 15 times kada aga, 15 times kada gabi, makapa-light up man ni sa aton nga brain or makapa-relax ang aton nga brain. Aside from breathing exercises, ang number 4, inang maglakat-lakat sa sulod sang inyo lang nga panimalay or mag-exercise sa sulod sang panimalay, maka-light up man isang aton nga brain or makapa-relax man sang aton nga brain. So, ideally, kung walking kung steps, 10,000 steps na siya. Galing kay basic good level mag 10,000 steps sa sulod sang aton nga balay. Bisan kapila na ta magsaka panaog sa hagdan. Ang equivalent sina isa ka oras nga exercise. So, sa sulod sang balay, pwede lang ta maka-jumping jacks, maka-push-ups, kung ano na maka-aerobics, o saot-saot, basta isa ka oras. Kay, amo man na, ang ginapakita man sa mga researches, nga ang aton brain, amo man, ga-light up man kung ga-exercise kita. Ang in terms naman sa mga kalanon, makabuligid kung i-avoid na ang mga may caffeine. So, ang mga may caffeine, kape, favorite din na sang kadamuan, galing kay
ang mga siyensa, ang mga researches kapakita nga mas gakos siya anxiety actually. So sa aton lang pamatsyag nga kung makainom ta kape, mas makahuna-huna kita kag makarelax kay gali baliskad. Mas tapat nga nervyoson kita in the long run. Amo man na ang mga soft drinks nga ga-contain sang caffeine, amo man na ang mga iced tea, no, kay tiini sila nga mga bagay may mga caffeine ni sila mo. So dapat gina-avoid ta na sa amo ni nga panahon kay mas kusog ang mas taas ang tsansa nga magka-cabin fever kita or magka-anxiety kita kung gainom man kita sa mga caffeine containing substances. Amo man kung gainom kita sa mga alcoholic beverages. So at pamatsyag na kung makainom kita sa alcoholic beverages, maka-relax kita or makatulog kita. Pero actually sa tuod gid, sciences have shown nga ang alcohol causes more harm than good kay hindi lang nga mamaoy-maoy kita kundi mas tapat man kita nga ma-anxious kag alcohol is a depressant so mas tapat man kita nga mag-depression labi na subong nga tion nga unsure kita parti sa COVID kag confined kita sa aton mga panimalay. So amula na siya mga simple lang na mga bagay pero wala bayad, mahimo nyo gid sa inyong mga balay, simple lang himuon pero grabe ang positive effect sa aton nga brain kag makabuligid nga avoid kita sang cabin fever or sang depression or sang anxiety or sang psychosis in the long run. Kag ma-surpass nato ni ang survive nato ning 14 days nato nga kuan nga quarantine. Tuod maka-survive kita sini sa aton nga quarantine. Doktor, salamat gid adto si Mayor may dugang kay Mayor para kay Doktor. Dok, may aga liwat. Just may aga pa si Dr. Hector. Idugang ko lang jutay sa imo gihambal kag salamat gid kami kay damo sini ang kapamati kag dako gid nga benepisyo sa aton sosyedad sa Bacolod niya nakahatag kasi ni sa mga tips ngani coming from an expert like you kabay pa mamati gid ang aton pumulo. Dugang lang jutay kay kagabi gatan-aw ko sa press conference ang gobernador sa New York si Cuomo sa CNN. Kag nagsiling siya nga sa home quarantine ang nanamian niya gikuno nga portion dira kay nagbanding sila sa pamilya ya. Correct. So ginaabisuhan niyang tanan-tanan niya oportunidad niyo ina kay siya taksa ako tatanan siya can you imagine siya I talk with my daughters in oras amo man sa iya nanay and so on and so forth which does not happen every day. Diba kita matrabaho, damo kalagtuan. Ang aton pamilya, jutay na ng simpo naton. So siniya, ang kung sarod ang aton 14 days para magbanding sa aton pamilya, dako-dako ni bagay. So I hope this will be one of the benefits you will get out of this home quarantine. So you agree with that, Doc, I'm sure. Agree, Mayor. Kag part na siya sang positive thinking. Bo silingon instead sa pagtan-aw naton sa aton sitwasyon subong nga ma-home quarantine kita nga daw ka negatibo gid tan-awon naton nga blessing nga makaspend gid kita time sa aton nga mga kabataan, sa aton pamilya, makabanding-banding gid kita. Kay sakto gid na, Mayor, sakto gid na. Okay, very good. Okay. Boy, kapatid ka to, boy. Oo, gani. Kasi balay mo, Okay, namin kinyari si Dr. Jocelyn. Doktor, salamat gid Doktor for your time. Good morning sa inyo. Salamat gid sa inyo. Salamat gid sa inyo nga duwa. Doktor and Dr. Kiyaris Jocelyn. Thank you, bye-bye. Thank you, Gido. Sige, Doktor. Salamat for giving us your time. May idugang ka pa. Okay, thank you, Gido. Sige, bye-bye. Thank you. Dako gini nga dako gini nga bulig ang kay Dr. Gayares sa aton nga mga aksyon para nga ma-survive nato niya ang 14 days nga quarantine. Oo. Magayon mo to nandunduman ko siya kay singkong tinutuyo sang programa mo subong para gitman ni impormasyon kay abiso sa aton
tanan nga tagpalamati kay masugod na tadugay-dugay. Correct. Was sugod na tinanan mayo gid nga. Ang gina- So I took that chance although dugay-dugay may meeting pa kami sa NGC. Oo. Matapos ang aton nga interview. Oo. Pero anyway, going back to the bus. Mayor, dali lang yun, Mayor. We will come to that, no? Kay mahatag lang ko, simple ako di ka obligasyon. We will call you back. Kay hambala naton ni ang iban pa nga mga kuan bala ining iban nga point of origin sa aton nga mga bases sa series nga mabiyahe diri sa Bacolod. Malambot pa kita sa kuan ha, malambot pa kita mga ka-action sa tagtaganay sang mga food packs sang city ha. Lambuton ta pa ang iban pagid nga mga bagay hasta ning mga discrimination sa mga health personnel hambalan ta pa ina sa aton nga palayon nga pagpangalagad, no? So mabalik kita mga ka-action sa Kapihan sa Aksyon with Mayor Bing Leonardia pagkatapos lamang sila. We will call you back, Mayor. Miss, thank you, papakalgan thank you. isang shield bath soap? Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamos ang naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Gawin mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig, pag-uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may May sa inyo sa Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee is coffee for your health. Available sa tatlo ka variant, ang light, strong, kag sugar-free. Sugar-free nagagamit sa natural sweetener ng stevia. Wala yan nagapasaka sang blood sugar. So, bisan may diabetes ka, pwede ka gid sa Dr. Alfred's Green Coffee sa iyas ni nga sugar-free nga variants. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, mabakalaton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopos East, Lopos Mandalagan, Country Mart, kay iban pa nga outlets. So be fit, be smart, and be healthy. Mag-inom kita sa Dr. Alfred's Green Coffee. Kaysa Dr. Alfred's Green Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Mga ka-aksyon, padahan kita diri sa atong pagpangalagad. Bisita natin diri si Mayor Bing Leonardia, nga ang bala naton gyapon ini ang enhanced community quarantine, no? So kay na gindayaan naton nga topic ining mga biyahe sang series bus diri sa Bacolod nga ang mga point of origin din mahalin, din madungka, anong oras ni. So nambala naton kina from Granada to Cathedral, tapos from Banago to Cathedral, no? So ari padayunon naton ini para mabalaan sang aton nga mga ka-aksyon kun diin ining mga point of origin sang mga series bus. No, Mayor? Sige, boy, good morning, Liwat. But before I go there, jutay lang kay nag-text si Mr. Willie Au. Dito ba? Yan ka pamati siya ko, no? Good morning kay Boss Willie Au. Don Willie Au. Pamati di subong. Okay. Kag nagbulig pa siya, tawag kay Dr. Gauson. Gauson Gayaris. Okay. Kag ina, pag-umpisa ta, nagtamyaw ko sa mga sa abroad tabla nga kabiyanan, liwaton ko lang basi kag ina wala pa sila pamati pag-umpisa. Si Alan kag si si Alan Gomez, si Angela, si Angela Kango kag si Dan Dalal, tapos si si Alan gali kag si Lourdes sa kuha na sila sa LA, no? Si Angela niya sa Atlanta, si Danpe sa Washington, si Rene kag si Noli de la Cruz sa New Jersey na sila, si Luisa sa sa LA area, si Alden nila sa Pasadena, kag sa Marina del Rey to si Luisa sa kag si Eleanor Fukuda sa Japan. Good morning kay Ma'am Eleanor. Sa Bacolod dyan si Willie Au. Okay. Sige. And by the way, no, sa aton nga mga nag-text balas ang ilang mga questions dire, we will accommodate this sa aton pagpangalagad, no? Tapuson tayo na yung pila ka mga ambala naton kay kadamo gidi sang pamangkot, Mayor, kadamo sa nag-text regarding sining home quarantine pass, no? So i-accommodate na later, no? Hindi lang magkabalaka. Okay. Kay Kap ninyo Pichiri, good morning manda.
Ate o Kap, siguro tiyasta si Sunny Pichiri kasi si tatay nila. Okay. Oo. Si Kap ni Ito sa mga Kap kitiri, no? si Kap ninyo ni isa ni sa pinakapisa naton nga barangay kapitan eh. Yaho, amo na silang mga royal family sang Barangay 30. Oo. Royal family. Sige. Sige. Okay, so balik na sa bus. Sa ruta sang bus naton. Aha. Okay na, boy? Sige na, okay. So, ang line number 3, halin sa Bata, sa Bangga Sawmill. Mhm. Mapundo na ng bus. So, magi siya sa City Mall sa Bandalagan, sa Queen of Mercy Hospital. Di kay, sulod lon, pero katuan ni Cave Hospital. No? Mhm. Then, tapos makadto sa Riverside, Via Iroreco, Kaglasal. Sa Doctor's Hospital, may U-turn na siya balik sa Doctor's Hospital. So, sa ginatawag nila nga Bangga Patio sa Lupisay na kag Burgos. So, makadto sa CL Montelibano Regional Hospital kag sa Katedral. Okay, amo nang line 3 sa rin sa ang point of origin sa Bata. Kag magbalik na siya, agyan niya ni amo man ang gingkat agyan niya pakadto amo man agyan niya pabalik. Mhm. That is how simple it is. Okay. Ah. So next bus, ang kasunod niya ay sa sila ni Bobby kag Cindy Rojas. Kag si Lindo Ramos, si Consejal Lindo Ramos, nagpalay, siniupod sa aton traffic chief, si Butchi. Mhm. Dugay na yung istoryahanay. Kag, of course, duwat salamat kay Mr. Leo Reyanson, no? Kay libre lang eh. Libre Gani. eh. Mhm. Salamat sa series. Pwerte ka na ako nga bulig. So, number 4, halin na niya sa Handumanan. Kasi kakutob ng taga-Malawan pala itong pamati ka kasi. No? So, mauntat siya first ka Bangga Kabog, Bangga Metal, sa Andres Alihis, kato sa John Bilacson, sa South General Hospital. Amo ni siya pero ginadibatahan pa ni ang i-testing run ni siya kay daw ka conjutay sa controversial niyang pag-usar sa duwa ni dungan base isa sini dapat i-eliminar. So, Araneta magsaysay sa makadto siya sa tawag siya sa sa sanitaryong tawag ta PAMC na siya suwang Bacolod Adventist Medical Center. Okay. Sa PAMC. Bacolod Adventist Medical Center. Ara na si Dr. Gayares, si Dr. Jose Gauson Gayares. No? So, sa CB Ramos, nalipat na siya backup 6, Libertad Market, Bangga sa Araneta, kag Libertad sa Servandos. Mhm. So, makadto sa Katedral. Mhm. Okay. Now, okay, number 5 nga linya. Mhm. Halin sa Mansilingan Catholic Church. No? So, kung makita yung bus, may number siya, mabalaan mo na kung anong agyan niya siya. So, sige, i-explain ko na. Okay. So, halin sa Mansilingan, makadto siya sa Pure Gold, Bangga Pakyas, Bangga Core, Bangga Doña Juliana, Backup 6, Libertad Market, sa Sineco Marico, sa Bali, sa Mabini, halin sa Libertad Market para Mabini siya. Son Burgos Market, son CL Montelibano, Memorial Hospital, in other words, Cathedral. So, take notes na siyang CL Montelibano damo, inaagi ang basta. So, daw transfer point pala. Okay. So, Cathedral. So, magbalik ang magyapon, maagi sa agya niya pakato, agya niya na pabalik. Yeah. Now, ang ika-anong, alin ini sa Estefania. So, Save More sa Estefania. Kabay pagpamati ang mga taga-Estefania, kaya na kapitan, kasi ang mga kagawad sa kay ang Silin Home kundi sa ako na nga project, ang City Wheel sa ako na nga project. So I'm happy to see how developed, how progressive the place is, Okay, so Estefania, Save More, pakadto sa Home Site Market,
merkado sa homicide na kadto sa Doctors Hospital, maagi sa CL Montelibanom. Then sa Bacolod, Queen of Mercy Hospital, yung Lady of Mercy tabla. Via Lasal, Cagayan Reco. So nakita nyo ang emphasis sa mga hospital. Hospital damo gidgagi. Then City Mall sa Madalagan. Hari naman siya sa opposite sa isang ruta sa isa kapas. So Robinsons, magis Robinsons, may grocery pamanda mo. So basta ipamati si Joseph Sian. Iyan na daya toka. Then sa Riverside Medical Center, sa kanto naman diwat sa CL Montelibano, sa Burgos Lacson, sa Central Market, kag sa Cathedral. Wala ang 906. So magbalik, the same Japon. Agyan niya pa kanto, agyan niya pabalik. Okay. Ang line 7, pinalas 9, Sumag. Okay. Sa madulog, point of origin is Sumag, Barangay Hall. Kaya pamati, mga taga Sumag kay si nanay, kaya ako taga Sumag. Then, nagit sa Bangga tomorrow, dulog ng bus. Then, sa South General Hospital, ito yung mga nurses, dulog mula. Sa Bangga, Rosie, sa Tangob. And sa Bangga, Goodyear, sa tapit sa airport. Sa old airport. Then, Bangga, Magsaysay. Di na mo taga-Takuling, taga-Singkang airport. Pwede na kapanahon. Kag makatuman sa Bangsilwat sa Bacolod Adventist Medical Center. Kag mabalik sa Gaisano City sa daan ng City Hall. Kag sa Bakapuan. Okay. So, ini tanan-tanan ang pinaka-basic diri nga halin sa ila point of origin tanan madulog ang punta sini sa Cathedral or sa public plaza. So kung ikaw ma-transfer ka bus, kadto ka sa Cathedral. Okay. Para kung halin kambi sa Villa, theoretical, halin ka sa Mandalagan, halin ka sa Bata. Pag-abot mo sa Cathedral, makadto ka sa Sumag, kita ka naman line ka makadto sa Sumag. So one thing is, na-notice mo, kadamo sang bus nga maagi sa Lacson, Burgos, kaya kada ng hospital. Kag kung ikaw isa ka nurse, halin ka sa Granada, either makadto ka sa Lacson, Burgos, kaya makadto ka sa Riverside, da ka sakay sa panawag ka sa Lacson, Burgos, sakay ka naman pakadto sa Riverside. Okay. So, ang ilagali mayor nga inadulugan, pwede ka makasakay daya? Yeah, mga bus stops pwede ka sakay. Pwede ka sakay sa bus stops, okay. Loading and unloading na Guayabi. Okay. So, parang that is, hindi naman makuol sila sa muna. So, manang konsepto, salamat ko sa ilatanan kay Councilor Dido Ramos, Councilor Pablo Roas, Councilor Cindy Roas, kay Pedro Saibuchi, kag of course, gabi galabos tanan sa series, nga gahatag sini kay Mr. Larry Yanson. Nga mo nag-offer at a time like this, how important it is to have this system. Sige. At least, consuelo sa by the way, tugay na, halin sang pagsugod, panisang aton nga, kuan pala gani, nga general community quarantine, may mga basis kita sa check-up point sa Talisay, sa Borsia, kapag sa Sumag. May mga basis na nga ginapasakyan sa mga sa mga nurses. Dinadala na sila sa ilang mga hospital. Okay. Sige. So, ambot lang kung this is the right time to take it up. At ito lang apilar ko parte sa mga health workers sa mga medical workers ta. Gani, abi mo mayor, ako nahambalan ako sina kaya kundi ang ako nga asawa nurse. May mga staff na siya, may mga staff na sila nga iban ginpahalin sa boarding house, ang iban masulod lang mga pisto bang sing ila balay ginapagwa sang tag-iya na kasang kapihan, ang iban daw hindi gani pagpabaklon sa Tiangge daw, ang iban di pagpasakyon sa taxi. Daw mo nang katabo, mayor katabo gina actually kay daw kapin pa taga Riverside ka daw gina-discriminate nila.
Wow, my God. Anyway, nag-issue ko na, of course, this is not strictly enhanced quarantine, but balik na dahil sige sa enhanced community quarantine. Ang mga nurses ni, mga doctors, medtech, kita na niya nag-upa sa hospital, kung karoon sila ni ato nga frontline defense. Sila ni aton maka pamiyan-piyan sa aton sa ining mga tinihon. Kinanlan, buligan ni sila, kinanlan, iamumakon sila kay gaserbisyon ni sila sa aton. Katinuha man sila na kung nagakuan sila, kung tatap sila sa pasyente, nga nag-aanda man sila. Diba? So, kaya man ang survival mo. So, as against nga, as you said, gina-discriminate sila, makuna hindi pasakyon sa tricycle, hindi pasakyon sa taxi, hindi pasakyon sa coffee shop, palinon pa sila gina-estaran. Di karon kung makaladula na sila karon manuta. Hindi ba mo na sila ka-importante. They deserve this. They are patriots nga bully gan sa aton. Matagan ko sila ng respeto kasi dungog. Dalayawon ganin sila eh. Okay, we assume, of course, yan, they take care of themselves because they not look na ganun sa ibang sa aton. Kaya-insindi sila kung anong halit. They know what the danger is. So, pamagi sa liwat sa imong programa, maapilat lang ko nga hindi ito pag i-discriminate ang aton nga mga medical care health workers. Especially at a time like this. Correct. So, abi mo mayor dito ya kuno sa Spain, kundi ba Spain is one of the badly hits nga mga lugar. Kadalas utso sa gabi kuno ya naggo ang mga tao gatubang sa ospital kaga ginapalakpakan nila ya ang ospital. Showing their respect and their appreciation. Di pwede taman na may budi. Galing tag isa-isa lang sa kada balay, ha? Yan, dapat. Ika nyo imagine, risgo na yung ila mo. Oo. Pag hindi man na sila maglagaw, hindi man sila magwa kung kabalo sila, nga affected sila or na-infect sila sa virus, kabalo man na sila sa mga precaution na, may mga precautions pa na sila mo. No, as I said, mas maka-insindi, ganun siya, o siguro base-base balaga pamati sa aton si Chief Administrator Ang. Nurse man na? Oo. Di isa na siya sang nagatubang sa mga taga-hospital nga nag-plastal sina. Kaga muna si bulig ni Attorney Ed Kwansing na balay tani ang aton nga Executive Advisory. So, sa liwat, pangabay lang siya sa publiko. Hindi man may iban man niya nag-respeto pero may sa kutob na sa daw basit na lipat sila sa ilang mga kahadlok pero banaon naman hindi man niya katagan talaga sa respeto we can take our own extra careful move extra precautionary moves but we cannot treat them like that. Palihog lang. Okay. So, balik din na. Balik kita sa, din naman sa aton enhanced community quarantine, no? Ang, Mayor, if you don't mind, istoryahan naton after sini ang kuan, ang, panawag sini nga, aton ning mga panagtaganay, plus ang food packs, because I foresee, may mga kuan naman mo, may mga problema naman nga maluntad. If you don't mind, i-accommodate ko lang din pila ka mga pamangkot, Mayor. Kada pamangkot, sabton mo lang. Nurse asawa ya kuno mayor hindi ka ba mag-drive pwede ba siya madulong sa bana niya? Kaya mo na that's why we have that public transport. Itong ihambal ko that is designed para sa kaya karon if we start saying yes to one nagdamon at karon ang galipot. So that's why we suggest kadto sila sa basta sa pinakalapit nga bus nga alagyan sang bus stop. Kasi bus stop dadan tong naging hambal ko kay ina makatunada. So daw hindi i-allowed nga idulong mo ang asawa mo sa iyang olobrahan kung nurse ang asawa mo.
mo nang aton patakaran, no? Pero kung ang emergency cases siya, di ikaw nung ginaya, di panon na niya. Kung Okay. may urgent, more than that, more than the dulong, kung may iban nga kausa, di pilito na makonsiderar. Okay. Empleyado sa gobyerno, Mayor, kinanglan pagid sang quarantine pass? Ang ilang ang ilang ID is already good. But as a general rule also, bisan ang NGC, no, ang mga frontliners lang amon padyutihon. Work at home ang ila tawag sila. Okay. Civil service. Pero kung ara kaya kung kinanglan kinanglan mo mag-report, all you need to present is your ID. pero ang kalabanan hindi man kinahanglan mag-report eh. Pero kagapo niya ang tao sa NCC ang nagkakulo sweldo nila. Kag may iban ni mga GO na doon, kag mga ibang empleyado, kabulig ni sila impake sa mga goods mo. Di atagan man na sila sang likwa. But there will always be exception to rules. Pero we would like to be as strict as we can be. Okay. Isa ka compound, tatlo ka pamilya, pila ka passes ka Mayor? Pwede na tatlo man ka passes? One household ni. So, Ang kung masiling ka tatlo ka pamilya, tatlo na ka household. tatlo na household. Okay. Sa pareho ko na, may-ari ko, Kaya borders. just suppose nga tilain-lain man na sila yun. Okay. May-ari may-ari ko siya kuno borders nga nagaobra, need pagid nilang quarantine pass. Nga sige pa obra Mayor. Daw wala naman daw sirado naman ni halos tanan. Sa obra sa diin. Waya mabutang Mayor kung di nabutang no. Yeah, Sa bangko gali sa bangko Mayor sa bangko. At yung bangko dala na siya sa exemption. Adala sa exemption basta bangko. Okay, na ho. Sige. Tag na. May-ari ko ni listahan kung karon ira papap ka ni pwede man. Okay, sige. Sa executive order, may kopya ko din nakaptan so. So yung siniko follow-up ko no dahil ang kaya gina-check ko diyo. Nga wala sila gatag breakdown sang PUI kag PUM kag positive every barangay. Nga ako no Mayor. May ara man si Kwan, may ara man ang City Health naton, may RD figures akon gani ginausar kong telepono. Pero sa akon di madumduman ang ining mga aton nga king PUI do mga train tanan ni Kabilog alin sa pag-umpisa do mga 21 sinisila na tikway. So yung ibang ginahulat pa, iba na confirm wala. Ako nakabasa ko ni Mayor sa Data Privacy Act may mga information nga hindi kinanglan nga specify gid la kag i-details gid nga mga information because it do more harm than good no. So especially ni mga ngalan sang pasyente way tanay ginapagwa kita mo patient 1, patient 2, patient 3 lang kita yang kung mag-announce kay mga information nga suno sa dalom sa Data Privacy Act nga makahalit pasang sa makapaayo Mayor mo nang akong pag-intindi. Correct. Private matter na isang tao. Can you imagine kung balahuba na, especially for cases like this, daw gwa mo na magwa ka sa sosyedad, o tulukot ka sa tanan, palalagyo tanan si mo. We don't, sobra naman ang sigma. So I hope, mura sa punta sinisang tanan-tanan, amo na nga, let us look to the future nga makaligtas ta sini, makasalba ta sini, kay parang lang agwan tahon tala ni anay kay jutay nga do paras bila kung masakit ka di ba kung may kwan iban ginaoperahan gani kay bisan sakit ng operasyon pero para na isa kayuhan kaya mo na ginay mo sa subok ng quarantine para ni sa kayuhan kay hindi dialog lahong COVID-19 Okay. Worldwide ni kag comparatively gani maayo na galing timtangan ta sa tiban kay imagine sa Italy sa isa kadlaw malapit sa isa ka libo mapatay. Correct. Pila ka sunod-sunod kag amo no now talking of Italy kay kundi subong halin sa China nagsaylo ning COVID sa jutay maker kasi kay balik Italy sa inland squad halin sa China nagkadto sa Europe ang epicenter di subong ang latest mas damo pagid ya subong ang Amerika sa Europe
Masaylo na kung epicenter sa Amerika. Mga sa Amerika, 100,000 104,000 na ang ila kaso. Ang kalamatay mga 1,300. Ang Russia, ang ilang kaso mga 1,000 less than 1,300 na quarantine sila. So in other words, the earlier we stop this, they're better for us. Okay. So wala. Sige, Sige, na pasakay lida kay kinahanglan tagid na nga kooperahan ining home ang kuan nato ni Enhanced Community Quarantine. Sige. So we go back to the Are Mayor, admin talaga pala mangkot ng ilang question. admin staff sa kuno sa isa ka sugar farm sa Bacolod, pwede kuno sila maka-report for office para sa ila payroll, pag-ubar payroll na sa ila nga mga farm workers? Of course, generally, it's not supposed to be the case. Pero, anyway, may ara kami isang operation center sa NGC. No? May mga tao kami na dapat makasabat sa mga case. Kasi mga special cases like this, ipa-resolve talaga sa operation center. Ang parakat na si Councilor Bobby Rojas kag si Consiglio Marie Vargas. Okay. Ang na sila na plaster. Ang iya ko nga building ba na? Are Mayor, ang quarantine pass ko no nga alam sa bata niya, pwede ako madala kung ma-transact sa bangko. So, hindi sabi transferable, Mayor, no? Kung non-transferable. So, we suggest nga kung ang inyo hatagan sang pasi nyo, tao na nga makalabot sa nga mas flexible. Sa Iroeco, kuno Mayor, wala ginakahatag kuno sa balay ang ilang pase sa chapel kuno galinya tao to. Tani pa hindi siya dapat. Kabasi kung nagapamati sila subong. Palihog ang social distancing no. Kung like kahapon ang mga GO nga nagakuha ng children na sa NGC naga-observe ng social distancing. That is the new order of the day. Hindi wala na ito yung sang una. Basta subong niya, pag-po niya ang aton, the new normal. Na inanin subong. So everybody must do that. That's why malabot kita sa distribution sa food pack. May sula naman ta social distancing. Okay. Dan kung naglain ko nung matiyag sang gauyat sang quarantine pass ko no kag hindi makalakat pwede anong sitwasyon sina Mayor? Ati makuha lang sila sa aton. We should classify that as something like an emergency. Okay. Kuha sila coordinate sila sa ilang barangay captain. Okay. Sige. Mayo man ang question. I'm happy that they are asking questions kay mga anggulo nga kisay dito parahan nila makita nila yan. Ang kapamangkot ng isa ya tagunta niya ang tagaan sa quarantine pass 18 above hindi 59 lang. Kamo tong bali Mayor balaki ga siling klaro na kina. Klaro na. Kay Bantod may mga 60 lang sila ito. Pwede basta above lang. So 18. Hindi wala na to king pangabay na namon ng mga barangay captain nga. Kay as I said na may iban nga naka-issue na nga daan mo kasi one thing about this enhanced quarantine though in many ways naka-preparar kami sa Bacolod. That's why umpisa was on the first day pangatag kami din sa food packs. Karon lang ta makatuda. Sige. So, atagon ta na pwede 18 years old na dabab. So kung nagalain matiyag sang gauyat sang quarantine pass nga hindi kagwa, pwede lang kumo-coordinate sa inyong barangay kapitan para nga maariglo ina no kay dapat i-record na nila sang kapitan para mag-contact tracing sa uli hinalian. Sige, okay. So, ano Mayor, pwede na kita kakadto kay madawdamo ni kahulat ni isang patagtagana, isang food packs ni kag we expect may mga problema kini nga magluntad, no? Baka malong kita Mayor nga nagapagwa ang syudad sang 30 milyones pesos para sa assistance sa aton nga mga mapiktuan sini, no? So, preparado na kita Mayor to start distributing sa mga food packs naton? Yeah, sa subong siguro na post na sa Facebook ang mga litrato sa mga food packs naton.
Kaya kagapon, katuan ko, wala ko lang ginapabalo kung sa diin gina. Mhm. Pero, una, na-mentional mo 30 milyones, no? Mhm. Ang 30 milyones is the fund para sa food pack distribution. Wala kami kasiling nga sa isa na kapaghatag. Mhm. Please consider that, no? Meaning, nag-release na kami in anticipation nga mahatag ta a series of gifts Mhm. kay kung baga kagapon istorya nila sa nga this is not a sprint, this is a marathon. Mhm. Lawig ni. Basi malawig-lawig siya. Amo man na at the same time ang nagapanumdum sa amon nga hindi man kami magpasaga-saga nga malumpat padayon kag manghatag ta nga the 1D millionaire kita. Kay wala ta kabalo ko nasta ni San O. So kinanan we have to save for the rainy days. Mhm. So ginabantayan na namon ang pag-distribute sini kay para nga matansya ta like kagabi upod kami gani sa meeting sa NGC sa mga rice dealers kay gina-project namon na estimate namon ang mga kinahanglan nila. Of course sa tanan sini ginahatagan tagid niya importansya ang rice kay basta may bugas ka lang amo na ang pinaka-importante sa survival. Bungas ka lang kamay gulugin na mus kalanda sold na yang imo isa ka mil. Man amo na si bisan amo na negosyante gambal na sa amon nga pantayin yung ginubugas. Ang bisan si Manny Pacquiao sang una sang wala pa tong iyang fame and fortune. Nag-survive na siya. Kaya sa pigado ng palagi. Of course, sa ining nga kintangan naton hindi man takagusar. Na. So anyway, as I said, ang 30 million na initial funding kag sigiwan ta pa na i-adjuston ta na kag as the need arises, we will continuously or correspondingly also provide the funding for that. But ano may yung pag-identify naton? Anong pag-identify naton sa mga beneficiaries? Yeah, okay. Dito tayo naging. Para nga maintindihan kita po. Before I answer that question naman mga sinimana na niya, istorya kami sa budget officer, si Imelda Williams, nga 5 siya sa una, pangitaon niya sa kutob sa item sa budget nga pwede namon mapuga, kag pwede namon ma-realign para lamang ma-concentrate ni sa food packs kag para sa COVID cases naton. I mean, tanan-tanan kay kadamo na din po mga PPEs, mga gloves, tanan-tanan. Okay. Now, prepare na kami sina kag ang Mayo pagit kay gimpasar sa Congress kag aprubahan ni President Duterte ang mga adjustments nga pwede na daton mapang hasta ang mga 20% development na namang mitingan namon sa NGC ang mga amuna ng mga items pwede na hasta that includes the barangays and we might have to call for a CDC meeting because of this. So dako nga bulig ni nga tugutan kita mag-usal sang kwarta nga iban. So ang ako niya mentalidad subong pabayaan tala na yan pagsiminto sang dalan. Pabayaan tala na yan ang patidog sang taytay. Wala labot sang apos kung may ginautang na kita para sa taytay. Wala na ilabot. Pero bisan drainage pagani sa subong natin yun 5 ilan na iban dirito ma-concentrate kay ang survival sa ato pumuloy amo na importante. When I was asked the question about the economies, kung makahulat na niya so ulihi talaga niya kung magtapos na ni balik ta sa ekonomiya. Subong niya amugi niya na yung atong concentration. Okay. So that is clear. Okay. We will do everything we can para nga matagan ta ni prioridad ang ining hinatagay sang pagkaon sa atong pumuloy. Your first question is paano sila napili? Okay. Ang atong is this staff amo ni sila ang regularly ginausar sa aton pag-survey. So ang criteria is supposed to start with what we call the poorest of the poor. Meaning ini sila ang mga naga-income bala less than 10,000 down.
dapat naman silang hatagan priority. Okay. May I say this emphatically, when we ask them to do the surveys, sila lang na nag-survey. Wala kami na nag-inkladra, wala ko da nag-kuhit sina ni Hutik or ano pa da. Yung hambalan na sila nga, surveyhan nyo lang merit system ina kung anong ila. Of course, they could be wrong, and maybe on a case-to-case basis, we can check that, we can correct that. Pero may I emphasize over and over again, wala kami nag-inkladra. Ila na pag-survey. So, kung may problema, kung may kapaltahan na, kurihiran ta, pero basta even the barangay officials were not party to that. Okay. No? So let us hope that they did it right. If they did it wrong, kurihiran ta. Pero amo na, may I emphasize that wala niya politika di at all. Wala gina di politika. However, paghatag sini, unagid, we have to observe social distancing. Meaning, sa kasugtan naman sa mga barangay captains, kagapasalamat ko nga acceptable ni sa ila, hindi ta pagpakaton aton pumuloy sa barangay hall kasi di madinag Hindi gid, no? Hindi gid. Mambal sa nga butang sa balay ni kapitan asos maginutok naman na karon. As we have already nakita sa Christmas, sa ano pa lang mga okasyon, magdinaguso kabudlay gid. Kabudlay man pugong sa social distancing. Now, sa subong ang plasada sina kay dapat natag na sang DSSD ang mga listahan sa mga barangay captains nato, no? Sila ng mga barangay captains amo na makuha tugod karon sa hapon sa mga goods para sa aton ng mga pumuluyo, no? Kasi ang timing ta sini nga pag-umpisa sang aton enhanced quarantine, insigida matagtadayon ang mga food packs. Okay. Now, So maka-start na sila karon panghatag or buwas pa sila mangatag? well, dapat buwas, no? Pero dapat ma-organize na nila. Pero sa bulok ko, pasakay din na sa mga barangay kapitan. But ang importante nga, that is for that period. Meaning, that is good. Ang ipanghatag sila is good for 10 days nila nga consumption. Manahatag sila. Now, okay. Now, so, ang himuon, ang mga barangay captain, mga opisyalis, among managtag sini sa pumuluyo, kay identified naman na nila. Kaya kilala man na nila ang mga pumuluyo da nila, ila constituents kada barangay, dapat kilala nila. So, ibitar ni sa social distancing violation. Kung ang pumuluyo, mahulat lang sila balay, hindi sila magdinaguso. So, ang rule ta number 1, no? Dapat i-observe na. Naibitar ta karon nga guba naman ang aton nga tinutuyo sa aton enhanced community quarantine kung pagustuhan ta na kag dinaguso ang pumuluyo para sa mga aton food packs, no? We are going to start with 40,000. 40,000 household, families. Household, household family. Now, that is subject to continuing review. And ining 40,000 ini dala na diri neklaron taman ni Boy, no? Dala na diri ang mga beneficiaries ng 4Ps. Dala sila. Okay. Dala na sa initial because tani ang amon plano ang 4Ps beneficiaries hindi na sila pagatagan kay mas dako paganing batunon nila sa balor sang kinahatag namon nga food packs. Diba? So, ginapabot pa ginamon nga ining sa bayanihan ang bagong law. Bagong pirma ni President Duterte. Basi matagan pag sila additional pag iyang benepisyo. Karon hindi man kami gusto matabo nga may iba niya nga kadamo sa nabaton, may iba niya nga wala sa may nabaton. So, ang problema lang nga kung tani hindi naman sila pagdalon. Galing kaya ang gitawagan kong regional director ng DSWD, si Dr. Macapobre, and niya sa April 4 pa nila mapanghatag ang kwarta sa 4Ps. Ang in-between karon na problema. So, sa subong nga pagplastar sini,
ihalagan namon as ang 4-piece sa first give. No? Matagan namon din ang 4-piece, pero kung napisan mabato na nila ang ilang kwan, dapat sa masunod hindi na sila i-include. Kaya para ihatag man namon ang kwarta o ihatag namon ang food packs sa mga ibang tapagin niya pumuluyo nga yakinanlan sila. So, ready na. Kay Guro, basi siling ko, ini nga aga, napagwaan na nila sa Facebook, kiging kuha na namon na naging hipusipusa na kay Tamasip na ang antisipasyon pwerte. Gani, amo to gurong siling kay si Bang niya, din ang mayor taman. Amo na nga ba? Yan din na si din ang mayor ta sa... May student na ako sa punta sa mga ilang opisyong panghikay lang sa amon, o panghikay sa akon, pag-atake sa akon. Lang, ambot, hindi ko kapatilo, ginangid ni San kumanumdum nga may mga tao nga amuna. Nga may iban nga panumdum ka na edukado, ka na edukada, kay dukot, ang sulod dukot, no? So, grabe. Anyway, karoon lang naman kanto na, pati sila. Okay. Pero, amo na. So, ang atong pumuluyo, siguro natin nga maumpisa na tapos. Okay. So, Mayor, ang ipanagtag ni siya nga food packs, iya lang giniyasang city. Ang barangay mayor, wala sila yasang... salamat din question mo na. Awan yung presada namon. Manghatag kami on the basis ng lista sa DSSD. Nga siling ko, wala gid kami nag-intrada, but those involved may give us feedback, kaya hindi man nga absolutely right sila all the time. Now, ang amo ni Chindialay sa mga kapitan nga, kung makahatag na kami, sigurado hindi na matagan. Talan mo, hindi ba? Correct, Hindi na pwede kung 613 ang taos po kulot, 613,000 natagan mo kada isa. Ang nakulban ko lang gani nga ang mga poor ini, no? Kung kasi mangsuguray na itong hatag, may damo po itong poor. Damo po itong mambal nga poor man ko. Diba? So, of course, expectar kami nga mga taga-subdivisions, mga may ara-ara na ito, hindi na nila magpasakop sila. Pangatag ko niya siya, kinanlanon din. So, mga sugod kita sa 40,000. Okay. Ready na subong. Ready na. Sa barangay, pwede man niya sila kapanghatag sa mga daw hindi malamutan sa syudad. In other words, sa isa ka barangay, kung matapos na nila panghatag ang iyabe sa syudad, pwede man sila kapanghatag sa ila. We will not, and in fact, this is a time nga manawagan kita sa ibang pagit ng mga pribado ng mga sektores, negosyante o mga civic clubs, professional groups o sinapada. Nga kung may kabubuton ka mo, ihatag nyo sa amon to sa Operation Center, sa NGC, sa likod. Kay itinguan na namon nga correspondingly it can be delivered to sa natugdan. So, but ang barangay captains will play a very big role here. Gani? Kay may-ari di gani ka panawagan, meron sa amon nga isa ka barangay nga ginapanawagan kuno ila barangay kapitan kita daw missing base kuno kundi na. Wala pa man. Wala pa, oo. Kung buwas missing pa siya, di revolusyon na. Mayroong ginatag sang... Sa barangay, dako nga pala ko pa na sa barangay, kung madula pa siya. Ang ginatag, Mayor, sang Philippine-Chinese Chamber of Commerce and Industries nga mga bugas, included na sa food packs? Idol na mo na, no? May I say thank you, liwat-liwat, na kulbaan na kumagsagad, pasalamat kay basi hindi ko ma-mentionar ang tanan. Pero ang isa sila kaklaro nga ang Philippine Chinese Chamber of Commerce and PCCI, iyan kanday jetli bala ni. Okay. Jetli pwerte na kaalwan, pwerte na may ginagabulig kung anong kinanlanon sa syudad, no? We have to salute him and their group. Nagatag sila sa 500 bags. Can you imagine, no? Ila kabubuton, nagatag sila sa 500 bags. Doon na namon dira. Okay. Upon siya da, ihalo lang nga siya tanan-tanan. Ang importante nga magtupa sa pumuluyo. Would you know, Mayor, ang food packs pangatag naton, mga pila ang worth na asang isa ka food packs man? Yung pamangkot?
ang kuan sila, kundi may bugas, 7 kilos. 7 ka kilo. So, mga canned goods, so, di ba kabilog to? So, piloto kabilog ang mga noodles. All mga about 400 pesos. Ah, okay. Now, ina siya, kay we're programming it nga, kipi-kipi na namon subong, kay ila takabalo hasta san mo. Kung 5 in a way, pananglitan, matapos ining tanan, kag may bilid, di pangatag naman na yapos pumuloy. Pero hindi, ang problema, kay hugot ng tanan, di ba? Bisan ang supply sang rice istorya naman kahapon ng mga rice dealers. So, halin sa Luzon ka sa Manila, hindi mo madali-dali deliver. Tapos ang mga taga Manila, ito nagpataas man presyo eh. Low supply and demand, although kabay pa nga makasulod sila ng DTI kag ma-regulate natin ini kay hindi may bitar kasi may mga kauturan kita nga mamintahagid. So, maraming kailangan mamintaha pa sila. So, we have to deal with realities. Muna tanaw naman, we are looking at it nga, we have to use the budget judiciously. No? Kay, i-programa natin nga para basi maglawig, may ara kita gyapon. Hindi ka mag 1 day millionaire, mag-usap, tapos subon, wala na ta. Oo, gani. Ining 30 million naging para release ni mo, if ever, if needed, may arapat na nga budget nga pwede i-release gapon? Yes. Initial 30 million is good gani. Sa initial, hindi na siya maubos sa initial. Kaya kasi pala may iba naman nga bright boy nga i-computo niya. Nadiin na to. Divide by the number. Mas mga tao nga sobra gitla. Guro, ang mga thinkers are the worst. Kaya ginatawag. So, it will be, kagihambal pa rin naman sa mga kapitan nga palihog, ini maghatag ka mo, ipapirmahan nyo gid. Kay in the end, we still have to account for this. Hindi na just because emergency, pag gustuhan na ilang tatanagan. We have to follow certain procedures. We have loosened the rules, but it doesn't mean nga free for all ni hagid. Naglaingin man ikiti, para na ang mga purchasing ta, kung maagi ka pa sa bidding and all this and all that, saan mo na makuha ang imong mga malaklon? Sige. So, but still, in the case of this particular distribution na kwan, dapat permahanay. Pero social distancing gyapon magpirma, kinanglan magduhulay daw layo man. Di dapat. So, at all times, ang social distancing dapat i-observe. Bisan sa inyo, sulod balay dapat. Pero ataguntan ni Mayor, no, hindi tanan niya makabaton sang sining food packs. Kaya may mga message diri sa aton from mga villages ni, I understand kung siling ka villages, subdivisions, hindi tanan niya makabaton sang food packs. Hindi man niya ipanghatag sa kapisan kasinulang, as we said. So, sa kakinanlan noon, kasi siling nila kung noon niya kami affected mag-mission crisis, kaya wala man ubra mo. May mga iban sila nga madala dira. Iban sila nga madala dira for that reason. Pero hindi naman nga, that's why we went into that, episode na nga bay kita sa mga negosyante nga kung pwede matalang gratuity ang mga workers nila. So, but, you cannot force that. Okay? That is not the law. But we had appealed and nag-react ka ng iban sa to sa akon. But kabay pa may sidya niya. In the first place, it came about because nag-meeting kami sa mga negosyante. Dito man itong idea na galin. Pero, anyway, as it is now, may iban man gidya nga nag-bulig yapon sa ila po. Sa ila mga trabante. Okay. Kung isa ka mo kuno ka compound, kag pareho man ka mo apelyido, pwede kasakay upod sa service? Ano naman? So, kung nurse sila nga duwati, pwede. Kasi na ito para na yan sa mga nurses naton kag mga health, mga medtech, ano pa da? Pero sakon bala, kundi sa media ko, may trabaho ako dire, ang asawa ko, nurse, pwede ko na siya nga maupod sa salakyan, kaya pwede kami sobra namon mo.
pwede na error. Kung ikaw may ara ka, may pass ka man, siya may pass man. Oo. Kaya may ID man kami. Ako sa media, ang asawa ko, nurse. Alang-alang hindi ko na sa pagpagkatihon. Ang ginasiguro naman niya, asawa mo. ginagawa mo. kung upod ko hindi na nurse, hindi ko na nasawa eh. Ari pagid mayor kundi sa media gani man kung media mayor or nurse abi for that matter kundi ang imo ID would serve as a pass abe pero sa trabaho ni mayor hindi ka pwede nga maghapit kato iya ka mag-grocery. Technically tani hindi pero kung ato ka nagibnan to sa grocery alang-alam kay hindi pa baklon. Gani man no. Kasi ang nurse na kung tanong mo it naturally follows nga ang nurse kinahanglan man na sila pagkaon. Kinahanglan tugtan mo man sila. Okay, sige. Matagi na no. Mayor ining pagsugod di bilas ang problema ni sang krisis. Kadamo sang nabasa naton nga mga comment kag mga post sa Facebook nga di nang mayor ta daw hindi kitaon ng mayor ta ha mo nang problema nito di kitaon. Dali lang gid. Hindi ko gani kay hindi nga amusin mo. But like for example sa tinion nga sagad nila na bira sa presyo in the first place, ako nga wala ako nga Facebook. So, gina-feedback lang na sa akon po. I do not know exactly what is happening there. But, tung tion nga ging sagad ko nila kampanyahan amos dati, ging sa ibang interviews ko gani, ging say ko daw 8 kadlaw, what was I doing? And yet, in spite of that, amo itong pagwa nila. Hindi, wala na, paras na, I'm ginahambalan ta kasubong, dugay masaylok, makatok sa NGC, wala kami Domingo, wala kami holiday. Kag literally, 24/7, giniya sa ako, for example, pamangkot ko sa media, sa dito sa Kapitolyo, siya, ikaw, mayor, kwan ka man, pahimunong ka man, dapat kita pumunong Sisim ko kung mayor, mahimulong ko. Gati, ta kay obligado ko maglakad. Pero, for example, I was talking with someone sa Manila, nagtawag sa akon. Classmate niya siya ni President Erapi. Siya sa akon, siya 85 years old na ko. Sa bilog ko nga kabuhi, wala kami kaagi sini. What I'm trying to say is, tanan kita wala kaagi sini, di ba? So, tanawa na ang Italy, ang Spanya, ang China, ang even America. Wala ka preparasyon sini kay bago ini sa tanan. So, among the things we were doing, especially upod kay Vice Mayor Elsie Camillaran, kasi mga konsyalis naton, ining natawag naton ng Interagency Task Force, pag-umpisa sini, nawid nga mitingay may iba naman na nga makomentar nga sagad lang ka mo meeting. Di kami mapalagpat. Kami ginawa man gani namon ni idiot kag sunod sa mga guidelines kag we are trying to do this as scientifically as we can. And as a general rule, we follow what is being asked of us by the authorities. Kay ang problema today kung kisa kay kadamo sang maalam. So ang iyasang otoridad hindi sila magsunod hindi sila magpatis na kay mas maalam pa sila wala na tas na may mo. Kaya lang hindi ko kaintindi nga inang natawag na nga bashers na no. Silang kubla may iban sina nga ambiko na edukado mo. Kasi kana kay mal-edukado, mga ko na edukada. Tapos kila ka na kay pwerte ang sulod dukot bala. So, sige, okay. May video kami nakita nga si Mayor Jerry sang Iloilo, pumuyayaw na mo. Pumuyayaw na, kaya hindi man siya kagwanta sang basers niya. So, can you imagine, and I will assume all over the Philippines, damo mayor nga ginaamo sina. Damo gid. Can you imagine, ang epekto sina to a certain extent nagasabad na mo
naga-distract na sa amon. Kung ini sila maghatag sa suggestion, pamatian man na namon. Kapila ko na liwat-liwaton, mamati man kami sa inyo, ano ba ang gusto nyo? Kung wala man kong hambal nga assurance, kaya paghambal nila, liko sa wala, maliko man ko dahil sa wala. Lumpat man ko dayon, pamatian na mo na kay for one. Even ang suggestion sa isa, and immediately, makonflikto na sa suggestion sa isa man to. Kisa kung sobra kadamo sa alam, kabutlay man. Ang amon na niya, ginatinguan lang namon, and I can tell you, boy, I am giving this my body, heart, and soul. Gina-attender ko ni to the best that I can. Yes, we said, this is unprecedented. Wala pa na yan natabo sa aton. Tanan kita, kung baga naga-grouping in the dark pag upisa sini. Bisan authorities ng Philippines, even sa Amerikana Tiyan mo lang nga nagproblema sila kay wala man nila naintindihan, wala man nila na-anticipar. So, i-compara gani kita sa Amerika o sa Espanya o sa Italy, di buinas na gani, mas maayo pa tayo kayong tangan kumpara sila. Pero, inang nakalatabo sa iba nga pungsod, leksyon na sa aton, warning ina sa aton. So, ginapahibalo na kita, napaandaman kita nga kung hindi kita maghalong, basi maglabot kita dra, which we never want to happen. Amo na nga, ini ang enhanced community quarantine, and nakalipay ko nga ginghimo man ni Governor Bonglason, ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, kag ni Congressman Albi, nga nag-enhance man sila kay, ang Bacolod ito nga, sentro sang tanan-tanan. So, kabudlay kung kami lang or sila lang. So, maayon nga pala rehas kami subong kagti. Para ini sa atong tanan-tanan, and this is a critical time because this could be the turning point. Kung mag-ayo kita diriti, basi maligwa kita tanan, Kung hindi ta mag-succeed, wala ta kabalo kung naman tabo. Pero, amo na, as much as possible, we avoid kag liwat-liwat ng basic rules nga kinan manghabon ka, isang kamot mo, wash your hands, not touch your face, stay at home. Amo gid hambal kay atong liwaton kung hambal ko kay ina nga hambal sa mga doktor sa Bacolod. If people stop moving, the disease will stop spreading. The disease, COVID, will not spread if people stop moving. So, ito lang nambal mo, manglaton. Pero kung wala sa katuan ang virus, mapatay ang virus. Amo na tayo aton target. This is one time where everybody must play a role. Kung may isa kita kasalawayon, pwerte nga halit na. Amo na, kung kamuda mismo sa mga kabarangayan natin, mga bayman kami, kung police your own ranks, i-report nyo ang mga salawayon. Amo na ang naging pangayo natin ang bulig sang pulis, isang pulis kag army, kay para mabulig sa aton der kag ini sila sa pagtanaw na unti wala ni sila mga personal biases or personal favoritism, so that they're supposed to implement this. At sila ko lang in a manner of speaking, this is martial law by necessity. Kinanlan ni sa necesidad, kinanlan ni nga daw martial law ang pagtatarta nga isiktuhon ang pag-curfew, isiktuhon tang reglamento. We will stick to it as much as possible to the extreme extent nga mahimo nato ni. As I said, kung hindi ito na magpiniligay, kita manggapon na suprer sini. So, gaapilan ko nga puligan ito na i-observe na yung mga rules and regulations sang sang aton nga enhanced community quarantine kay para ini sa aton kayo. This is for the good of our people. This is for the good of our city.
So, dapat pa ni... So, muna, ang dapat... Buligan nyo lang kami na pabalo sa Gani. Pumuluyo. Ang kung na siguro mayroong ato sila attitude re is ining enhanced community quarantine ka mga tikang inahimo sa aton nga gobyerno mo opisyal naton sa gobyerno tanan ni apektado. So may tanan may kabudlayan ni sa nga matuga git actually we should accept that nga may kabudlayan kag kung may ara ka kabudlayan treat that as a part sang aton nga ginahimo hindi tanan ni apektado mo wala man di sang libre dire way man di sang gwapo ka tawo di tanan kita apektado ni. Yung pangayo sa balani, gani. yung pangayo, yung napaabot sa balani, wala gid. Kuan na, but we must respond accordingly. No, kuan niya, wala niya pareho. Yung ginaagyan ta si Pong daw hindi mapatihan. Pero we have to wake up with this reality. Correct. We have to see to it nga we have our feet on the ground. Kita ni hindi niya law-lahog. Hindi niya sa pamahog kundi this is just to advise and to warn. Kaya pero ang kabudlay gid siya nga problema kaya hindi ta makita ang kontra. Okay. May pa niya kita ka kalayo plagyo ka. Kita ka maglupok ang bulkan plagyo ka. Mag-abot ang bagyo panago ka. So, inimano ka. Hindi mo makita. Ay, bang gani, ginahagyat na lang nilang virus nga pakita ka. Kung pwede pa lang. Kung pwede pa lang. Oo. Kaya mo na, ang dako po yung eleksyon dre. Hindi ka kabalo kundi ni Malin. Oo. Kaya na tabo kay Senator Subiri, kay Senator Pimentel, kay Senator ang Agara. Sa Amerika, ganyan Vice President nalatnan sa UK, sa United Kingdom. Si Prince. Prime Minister. Si Prince ano mismo? Si Prince Charles. Prince Charles. Wala di sang why di sang gwapo, why di sang laki bayi, wala di sang bata tigulang, wala di sang manggaranon kag imol sa siniyang problema. So, pwede ka ba lahat na yung Prince Charles, ikaw pa. Wala mo na ba? Kung pa man sa noon dati, amo na, hindi niya laog-laho. Amo na nga, kag hindi tanim matuman kung hindi kita Kooperar. Hindi kita mag-updanay. Everyone has a role to play. May papel kita diri tanan-tanan. Kada isa kag isa. Bisan si President Duterte, whose birthday was celebrated yesterday, happy birthday kay President Rudy Duterte. Being text ko si Secretary Panilo kag si Executive Secretary Vidaldia kay di pa ko ka-text dito sa Presidente pero nag-acknowledge man sila. So, in behalf of the people of Bacolod, ni-acknowledge lang ko ni Secretary Medialdia, Executive Secretary Medialdia, kag di Secretary Panelo nga i-relay nila kay President Duterte ang aton greetings na birthday kapon. So, si President Duterte mismo gambal nga siya, kamo may kinanlan ubrahon yung dapat ubrahon kay ako may ubra kamo may ubra man kapatid kaya mo mensahe that is supposed to resonate all over the Philippines. Correct. Now kag all over the Philippines may bashers man may may mga ulugtasan, may masyado kaalam kag may mga mal-edukado gani. So mal-edukada o ambalon na gitman. So kada mo pwede kung paggustuhan mo kung pwede daw pag-take up ng mga matters. Ang ambal gani isang migo tanga si Roberto Gallo bla sa US man siya nya mayor you cannot please everybody mo gina siya. Amo gina. Sigurado you cannot please everybody. Wala na na question. Pero tani bla kun mambal ta objective kag objective lang. Ang ibandi actually edukado man bala na hindi tagalang nga may mga mal-edukada pa. Ang ibandi actually nga comments why reklamo sila kay why ko ginabasa ila comments. Basta makita ko nga daw tao ka pinolotika kay let's do away pa politics sa sini nga bagay. Basta makita ko pinolotika why na ko nagabasa. Pasensya lang. Para po ikaw mo kabalo, ang amon kontas politika, sige to sulat sa DILG kasi mga kanyang sa tion nga amon ng aton kemtangan, kaya gusto nila ma-disturb kami para hindi kami katrabaho dire. Can you imagine that? Kung hindi ka kangilit-lis kung ka hindi naman ko kapamuyayaw. Ang pamangkot gali diya ang kapamangkot gali di nga gahe kemo ni sa kuno, kemo ni sa therapy. Hindi nang ano gani nang sa kuan. Now,
Pwede na iya, pwede na iya, Mayor, no? Yeah, gina-istaran. Of course, medical na yan, medical. Hemodialysis Now, gali. in fact, Oo. sang una, ini nagapakemo ni, nagapakemo. Gafemo, hemodialysis. Dialysis. Oo. Organized ni sila sa una mo. Kabay pa, panagapon, kinapatay to si Mr. Gustilo, nga nag-organize sila. Kung masystematize nila, kung kapabalo kami nila, tanan, kung diin ini sila, sino ini sila, basi mapag-isaan namon medios posibles nga ma-organize man sila pang tipo, paano ni sila, pang sagapon ini sila. Kaya iti, special cases ni sila, imagine dialysis. So, if this can be reported to us, we will design a program operation nga para makabulig kami ni sila. Meantime, emergency niya halos. meantime, kung di dulong sila ya, may driver nga madulong sila, okay lang ya, Mayor. Kaya emergency case man mo. Emergency na emergency. Sige. Kaya mga ginalimit na lang nga ang of the essential. So, kadamo naman sila sang dala sa essential. O ginaganaw ko din executive order, kadamo pa sa discuss na mo. Yung mo. Pero in the meantime, guro, like for example, ang section 9 nga mga kwanbla, ang mga exemption, palihog na lang dyan kung wala na to chimpo, basa-basahan nyo na sa istasyon. Diri kami mga ulit ng bulig sa media. Kag bisan si Director Convocal sa DOH Gambal nga kay nagbalanyab lang nga sang isa ka one time sang istorya kami ara ng media sa NGC. Nagambal sa niya pangayo lang nga bulig sa media nga makuha lang sila, accurate lang sila sa reporting nila. Now kag bisan sa igwastasyon mo na facts, they say that facts facts can clarify matters and facts can, facts matters the most. Amo man na sa aton pangabay sa media nga i-report lang ang husto. Kag hindi ta na pagdugangan nga ang aton pumulo makulbaan pa. Magsagad pa, mag-worry, may anxiety. Kag ato lang kabay pa namati to sila kay natin Dr. Gauson Migayaris kay na amigo ko to si Dr. Tony, so si Joe kada ko mangambal sa amigo ko pagit si Dr. Hector Gayaris prote hindi ko malimtan si Dr. Tony. Okay, so kabay pa nga na dumduman nila to di blang hambalya sa to nga mga kita. Basa Bible, exercise, basa, avoid alcohol, avoid caffeine. Hindi, palihog lang i-relay nyo na sa aton pumulo yun. Amo gani na. Kasi hindi, wala talagang pangayo pro kinanlan. This is the call of the times. Kinanlan. Hindi ba ni malawig kita? Tuwa ka semana. Basta kopera lang? Wala man kami gambal nga automatic ni mauntat after 14 days depende sa assessment na ni. So in the meantime it means also nga bitas tanto enhanced community warranty kita sustain ni tang pumuluyo ta sa ilang sustensya. So Mayor kon empleyado ka kuno sa Talisay puli kadi makabalik ka pa ubra kung may ubra sila ya sa empleyado, government employee. Ang government employee siya exempted na nga nag-aubra. Kung may na sila, may na-consider na sila sa mga exceptions. Okay. Basta nag-aubra ang government employee. Pero we assume kaya hasta mga gobyerno sang local government centralized sila may arap man na sila sang home work at home nga policy kay iyan sa civil service kay iyan naman do sang IATF subnational. So di tayo man lang na for sure ang may mga kaimtangan nga pwede pa sila nga dapat pa sila mag-ubra. So I'm sure it will cut to the barest minimum. So muna nga sa gaayo ko sa tanan kag gaayo ko sa pulis kag sa army
nga buligan kini kag labi na gid sa aton mga barangay officials, barangay captain naton. Dako gid nga bulig kon tanan mag-cooperate kag this is a test sa liderato sa aton mga barangay kapitan. Testing man sa liderato sa aton syudad. Kag pro kinahanglan ang kooperasyon sa pamuluyo. Kag kon tawgon ta ni martial law by necessity, it is because necesidad na subong, di ba? Diyot tayo nga disiplina, diyot tayo nga sakripisyo, diyot tayo nga inconvenience. Hindi, dahil sa pangabuhi, may kimpo kita, there is a season for everything under the sun, di ba? So, ini nga tion niya, mapakuribong lang tanay. Okay. Mapakuribong lang tanay. Sige. Amo gining gina problema dako damo gatay si sako no nga asawa nila kuno health worker ti daw mudlay gid para sa ila kuno kundi madulong nga asawa mo ning gina problema ti galing kiti mo na no may di na lang kamo anay sa mga kwan guro mga bus naton nga gin provide sa service. Amo gani na gin provide naton ang basis nga kay kanobra ko na ang conveniences na. We cannot, this is not normal times. No. Hindi ta magpaabot nga ang ginahimuta sa adlaw ta nga pag sinalayo amo man gyapon lain niya subong ang kahimtangan ta. So wala man kami gambal nga forever we have to do this, di ba? Pero di critical nimo this could be our turning point. So let us invest, let us cooperate. Buligan tanitanan kung may salawayon, ti halit sa kadamo sa mahalitan. Correct. Sige. Amo kinahanglan ikaw ang tagna. Wala na way mayor, may meeting ka pa man, importante man imo kadtuan nga meeting, although nga ti damo pa ta balan. Gusto mo ya i-extend pa, okay lang kuya kung damo pamangkot. Doon ko na, tilawan ko na nga masabat ang tanadang pamangkot na si mo. Kaya ibandi ka mga kuan na no, aslan ko kuno kay Mayor Bing makabaton man kuno goods ang barangay Vista Alegre. Amo nang mga tanan nga barangay may ara man, pero of course one thing for sure hindi nga tanan nga pumuloy na to natagan sila. So ging-agi na sa nag-agi na sa DSSD. Kag wala man kami sila tandog sila. But of course, anything and everything will always be subjected to review. Okay. So for sure, as you said, manghatag kami buwas. Hindi, wala man ang tabo nga sa hinatagay, wala sa may reklamo. Amo ya, pabuton tagin na iya, kami napaabot na namon ang reklamo, hindi na iya marisigid. May ara ka. Teka, may ari ka pamangkot pagod mayor, ga-ubras ako sa silay, guard siya, gapuli sa Mandalagan, ano kuno makabalik siya? Ati, maangayo lang sila exemption. Di sila makakadto, Mayor? Sa atong sa operation center ta. Okay. Sa kapitan nila pwede? Yeah, ang tike ang iyang kwan ang pasiya sa gestar sa Silay. Hindi siya gestar sa Mandalagan, dito sa Silay ka duty. Ati, sa kapitan pwede may sa kakwanda ka pangayo. Sige, may text man di sa ako no mga kwaniguro niya iban nga reklamo lang ning kadugay kuno managdag niya bin lang hapos lang mamutos ba nya ga hindi lang hapos pamutos puti kung gihatag nga daan sa una wala pagani enhance community guarantee base sa tingaw niya kayang lanon wala tay panagtag kag amo na nga hindi ta magpahala na sa mga barangay officials natin ka-advise ko na sila nga hindi ka mo na paldaso-raso kag wala ta kabalo kung hasta ni Sano mo kung may ara ka mo da resources pian-pian mananay kay as I said kung pananglitan matapos ini kag may bilin ipangatag ka sa pumuluyak mo ni pero hindi ta gusto matabo nga makulangan kita amo ginabantayan gid hindi tayo magtanan tanaw hindi tayo makuan mo makontrolar ang tanan tanaw isang primero isang libugulo ko na isang tatanaw ko lang base hindi masarangan sa syudad kay wala pa to sa mga realignment coupled with the fact nga ang taos kung wala ka bayad taxes kaya wala ka income pero galasuhan mo damo
di paano yan, may chain reaction ni Curti, wala. Anyway, let us just consider nga World War, kung ano pati tawag sa iba siya, World War III. Wala. Okay. Bilog ang kalibutan, Curti niya nga kwan, tamak mo na nga hindi kakakita kung hindi mo balaan din ang contract. Okay. Curti ka ba dahil? Ang may-ari di ba ng comment no niya tani ang ato niya curfew tani dako-dako ni ang penalidad para nga kuan sila magtanda ni ang mga nag-violate ng curfew. Aki, ang mga sensang ga istorya na si ilaki kayo mo na si Kutitis tingan yan. Oo. Ang provincial legal officer na pagwagan ni sang kuan sang legal opinion niya nga ang mga violate sang sining quarantine may 20 to 50,000 nga multa kag isa ka bulan dudto anong ka bulan nga pagkapriso. Sa 11332, may ara na da na kuan mo sa mga emergencies bala. May ara na da sa mga penal sanctions. Nga pangabayon tago si Atty. Joselito Bayatan. Nga kung may chimpo da si mo kay social distancing mo tapos ang teleponohan nyo lang siya. Sigurado mo tawagan gina sa boss ni Action Art. Para mapangkuha niya na sa nakitiya ko ay as much as possible I try to give the legal matters to the legal officers and I take on medical matters to our medical officers. Kaya kabudlay na kisa kung ang mayor ka panundong siya, doktor man siya. Ano man siya, kung ano pa siya, may ibang ganyan panundong nga bumbiro sila. Sige. Okay. Kung ano pa siya. Sige, Mayor. Ngayon daw walang alang mo kita. We will just help disseminate sang sining aton nga kwan, sang iba naton nga mga salient points ang aton nga Executive Order 26. Muli nga namon disseminate pa intindi sa aton pumuloyo kung anong kaundan sini kag ano ang dapat, anong hindi dapat. Sige, so pabalon talang pumuloyo nga kami nagatinguha gid kami nga makabulig kag makatinguha gid kami nga malampasan ta ni. Pero it can only happen if everybody plays his role, no? Kaya may papel kada isa. Kag pasiguro manamo ng pumuluyo nga ang binagid ang gakinanlan sa mga food packs ngini nga top priority gid ni sa tanan nga hindi kita magutman diri. Pero of course hindi kita man manumdum nga the fiesta ni kundi kuan lang pamiyan-piyan lang kidanay. Mas ang pinaka-importante sa tanan nga ma-survive tani kay malampasan tani. And that can only happen if we all work together. So pabay ilang ana ang politika palihog. Kung makadto kita da, unat lang kamo. Kadamo ya tinuon para sa politika mo. Pero ang iniya kuan niya extraordinary times and it calls for extraordinary efforts and extraordinary solutions. So palihog lang kit no ambot kung ano pang usar ko nga tinaga. So, for all the efforts that I put into this, as I said, I have my heart, body, and soul into this, and I assure you that. Kung may problem, may diferensya ko, balon nyo lang ko. Pwede mamati man ko. But do not assume naman nga kamulang husto. Hatagan nyo man kami ligwa. Kami nagatingo kami ni Vice Mayor Elsie Pamilyaran kag mga konsyalis. Nga gina-assess na mo, gina-evaluate na mo, ginatinguan kita mo nga husto ang amon ang mga desisyon, husto ang amon ma-obra. Kung ano, diferensya namon, pabalon lang kami kay kurihiran man na namon. Sige. Wala man kami gambal perfecto kami, pero ang pagtinguha, hindi na makuha sa amon kay we have given this our very best and, kisa may mahambal sa ako ni tsura mo daw lapat na itsura mo pero anhunta kaya mo na ang kinananon subong o kadadlaw katumong kosoksina plus okay so mo na galing palihog lang kag inyong pumuluyo tablang iban isa doon kakipot man kung iban nga I thought hindi madala sa mga black propaganda or sa mga bashing na daw may ibang mga dugapati. Muna na. Dugapati. So, hindi mo ba, diba, amo na, ang atong ibang nga mayors, pangutos natin,
pagusto hila dahil nagabasa ko hindi mo ko yung utos. Di bala sila da. Sigiyon ko lang niya ang akon ginapatihan niya the right decisions, the right plans, the right thing to do. I assure you that hindi ko mapag-irisgo yung akong political career kung akong nga landire sa susidad. Kay gusto ko nga I would like to leave a legacy to the people nga hindi sila mag-consult naging boto ko nila anon ka beses. I am totally grateful to the people of Bacolod and I cannot afford to do anything less than the best nga ihatag ko sila. Sige. With that, Mayor, salamat gid for your time. Kabay pa Mululigay kita tanan para sinita ma-survive natin. Karoon na umpisa sa gabi. Okay. Salamat gid boy, salamat sa Action Radio. Salamat sa tanan niyo. Salamat gid sa tanan nga eskwela, including those sa abroad nga nagapalamati. Madamo gid nga salamat pa yung aga sa tanan. Mayor Bing Leonardia, mga kaaksyon, aton sini nga bisita sa aton nga pagpangalagad, no? Pasensya gid medyo naka-overtime kita dutay, no? Anyway, ang aton sini pagpangalagad dulong sa inyo sa Dr. Alfred's Green Coffee. And Dr. Alfred's Green Coffee is coffee for your health. Available in sa tatlo ka variant, ang light, strong, kag sugar-free. Available ini sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopos East, Lopos Mandalagan, kay iban pa nga outlet. So be fit, be smart, and be healthy. Maginom kita sa Dr. Alfred's Green Coffee, kaysa Dr. Alfred's Green Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Standby na kita sa masunod nga programa. Kita liwat sa masunod nga Domingo. Inyo agad, Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,